Hanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yan
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masabi ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sang aga. Mga kabombo, good morning and welcome diri sa aton nga palantuntunan ang Good Morning Philippines. No, welcome diri sa inyo sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa lilisuan sa inyo mga transistor radios kag labot sa radyo may ara pagkikita sa Facebook fan page sa Bombo Radyo Bacolod. No, please click or search nyo sa inyo mga Facebook app ang Bombo Radyo Bacolod fan page. No, hindi lang mo tayo magkalipat, mag-click sang like kag follow nyo lang din para kamo ma-update from time to time sa mga latest and updated nga mga informations and stories man nga gina-post sa inyong number 1 radio station diri sa syudad sa Bacolod nga mo ang Bombo Radyo Bacolod kag labot sa Facebook, may YouTube channel pagid kita, no? Kag hindi ba kamo magkalipat dira mag-click sang subscribe button kag sang notification bell mga kabombo, no? And once again, welcome diri sa atong palantuntunan ng Good Morning Philippines. Kag subong adlaw Domingo, Abril 17 tuig 2022. Kag Happy Easter tanan sa inyo, no mga kabombo. Kag subong adlaw Easter Sunday o kon Resurrection Day. Kag para sa ato naman nga local and national elections, mayara lang kita sa nabiling nga 22 diyas na lang antes magabot ang May 9, 2022 national and local elections. Once again, ang inyong mga alagad. Bombo, Glory Faith Alciario. Kag Bombo France, Andrew Borgos. Once again, Bombo Faith, good morning and a happy Easter sa imo. Yes, Bombo Andrew, good morning. Happy Easter, Bombo Andrew. Kamusta aton Easter Sunday, Bombo Andrew? Yes, okay, good, no? Kag isa pa dahil sa Bombo Faith, ang Easter Sunday is isa sa mga ginatutukan man, no? Especially sa mga kasimbahanan, ang aton nga Bombo Faith, ang aton balang doon andan gid lang mga tradisyon basta Easter Sundays, no? May mga ginaano kita sa simbahan, may ginahulat kita, no? May mga gina-expectar kita bing mga activities, no? So subong magsinang kita daan Easter Sunday subong nga Bombo Faith, Day of Resurrection ina. Yes, no? So sa aton nga mga kauturan subong nga amo ning Bombo Faith ang adlaw nga isa sa mga colorful nga adlaw, no? Sunday, yes. Easter Sunday kay because nga amo na ni ang pagkabanhaw ni Jesucristo matapos ang iyaning pag-antos Bombo Faith, no? Sa yes. Sa Calvary, no? Dito sa Jerusalem, Bombo Faith. Yes, Bombo Andrew. Kag iniman ang adlaw ang kapatimaan sa aton, Bombo Andrew, kumbaga na-refresh na kita, Bombo Andrew, kay ginluwas na kita ni Jesus Christ sa aton kay mga sala pagi sa pagdansang sa krus, Bombo yes. Andrew. Yes, correct. Insakto gina Bombo Faith, no? Kay subong adlaw ang Easter Sunday, ni siyang Easter Sunday, no? Nga Easter Sunday siya ginatuwag. So mga kabombo, before kita mag
play sa aton nga feature story, no? May gin-prepare sa aton si Bombo Jazz, Bombo Faith. Yes. Kag mga kabombo sa feature story kung ano ni ang ginatawag nga Easter Sunday. Di magsiling kita Easter Sunday, amo na siya ginatawag Bombo Faith nga Pascha Resurrection Sunday, no? Isa-isa ni sa ka-festival sa mga Christians, kag cultural holiday commemorating nga kung ginadumdum ang pagbanhaw ni Jesucristo sa matapos siya ang napatay, no? Nga gin-describe ni siya sa New Testament o kung sa libro duwa nga actually Bombo Faith ang Bible is ano ni siya no, natunga ni siya sa duwa ka mga libro, Old Testament kag New Testament. So sa New Testament na ning era si Jesus Christ na bilong, no? So ang New Testament rin na digin describe ang life story, no? Ang journey ni Jesus Christ. So amo ni Bombo Faith pagkatapos ang iya ikatatlong adlaw sang iya ning paglubong, no? Dito patapos siya nga gin-crucify o kung ginlansang sa mga Romano, Bombo Faith, no? Dito sa Kalbaryo sang 30 AD, no? O kung ang AD ni Bombo Faith, Anno Domini, no? So amo ni sa nga ginatawag bala ang whole story or ang laban gid nga mga stories nga ginaundan sa New Testament amo ni ang pasyon ni Jesucristo. Bombo Faith. Yes, kag iniman Bombo Andrew ang after sang di ba Bombo Andrew mayara kita nga before sang Holy Week mayara kita nga 40-day period of fasting, prayer, kag aton nga pag hinulstol sa aton nga mga sala Bombo Andrew, kag pag-abot naman sang Holy Week gina-refer ni Bombo Andrew nga isa ka semana nga nga ano naton nga activities Bombo Andrew kag kumadumduman ta sang Friday kag Saturday Bombo Andrew sang Good Friday kag sang Black Saturday Bombo Andrew nag ano man ta nag sign off para man nga ini ang pagpakita man sa aton nga kita ang magpamalandong, kita man ang mag-upod sa aton nga simbahang Katoliko sa pag observe sang Holy Week Bombo Andrew. Correct. Bombo Faith, no? Amo gina nga aton yang every year na siya, no? Yes. Nga ginasundan kid sang Christian beliefs bala. Ang pagpati nato kay because nga kadamaan sa aton di Bombo Faith, mga Filipino is mga believer kini sa Kristo. So ang especially ang number one gid ang pinaka big religion diri sa aton sa pungsod Pilipinas amo ni ang Roman Catholic. Yes. Bombo Faith, no? So ti kahapon, no, Black Saturday, Monday, Thursday, Good Friday, subong Easter Sunday. So Bombo Faith ang amo ni nga mga celebration, no, ti gaano gikita ya kasadya gining kadamaan sa aton do ano gid bala do naghugyaw gid sila kay because nga ang sang una, no, ano yan ang experience Bombo Faith sang una kun nabtan mo pa ning 30 AD, no? Kung ari tani sang amo ni nga time nga pagbanhaw gid sang ni Jesus Christ, no? Amo ni ang anak sang Dios Amay nga ginhala di diri Bombo Faith para mahugasan ang sala sang tanan, no? Gin ano ya bala Bombo Faith no sa pagin sacrifice, yes, no? oo. Amo na gani Bombo Andrew nga ang for God so loved the world he gave his only begotten son di Bombo Andrew. Kanami no sang ano bala Bombo Andrew kanami sang iya nga verse sa verse nga na kay oo, kay syempre Bombo Andrew sino laman bala ang ano kung ikaw isa ka tao Bombo Andrew wala gid ikaw di ba may ara kita yang pamamasasan nga salbaro naton kaugalingon amuged so pero God is very selfless gid Bombo Andrew amuged Bombo Faith, no? Kay sa amo na lang ang mga Bible verse amo na sa kuno ang pinaka-famous nga Bible verse Bombo Faith, yes, no? John 3:16. So amo ni siya amo ni bot silingon sang amo ni nga mga verses nga nagapakita gid kung ano ang ginatawag nga Holy Week Bombo Faith, yes, no? Kay because of that sa muna ang famous nga verse, no? Kung saan pa pala Bombo Faith gin ano na tanan gin palipot na lang ang tanan, no? Sa amo na nga verse balati for God so loved the world that he gave his only begotten son, no? So amo na gin palansang gin sakripisyo ya ang ginatawagan nila Bombo Faith the sacrificial lamb amo na si Jesus Christ ginlan siya sa krus sa Kalbaryo after 3 days, no, nagbanhaw siya kag nagbalik siya sa mismo, no, sa right hand or sa natuo nga bahin sang iya nga amay ka gamot Bombo Faith nga ang katawhan, no, na tinduan kag nahugasan sa mga kasalaan. Well, subong ti Easter Sunday, ang kadamaan sa ato niya Bombo Faith may mga activities na especially sa mga kabataan, no? Muna siya actually ang day man sa mga kabataan. Yes. May mga ginatawag na mga Easter egg hunting Bombo Faith, no? Especially sa mga malls bala. Kung din pagid
nga mga parks and playgrounds, tidra na sila gabutang sa mga mga Easter eggs, no? Kung makit-andra nila yung mga treats dira sa sulod, no? Mga beliefs nato nya. Kag ginawa para nga sa mga bombo faith, no? Naging unang itlog ko ng manok, no? So amo na sa. Sige, no? So Bombo Anthony, no? Before tada sila karon magpadulong, no? Lang gid kita anay kay tani sila ang anganan talan sila anay, no? Because nga plans na kabilog apat ni sila, no? In some other part of the world kailangan man na naton nga mga correspondents, no, kag mga kaupdanan diri sa aton nga palatuntunan subong sa Good Morning Philippines. Pero Bombo Faith, no, before gid kita hatagid sang importansya gid sang aton nga mga topiko, no, aton anay pag-isa-isahon kung sino atong mga bisita subong adlaw, no, balikan ni naton karon ng pagtalakay naton kun ano ang Easter Sunday. Ito so far do ano pa lang ni siya. Papiyaw pala ni Bombo Faith ang ato nga discussion kay dugay si Bombo Justice Jesus Madrigal may prepare ni siya sa ato nga feature stories, no. Pero Bombo Faith ato ni sila na i-introduce ang ato nga mga topics for today sa ato nga Easter Sunday nga edition sang Good Morning Philippines. Ang una Bombo Faith mga lagaw kita na nga duwa, no, makadto kita sa iban nga mga bahin sa pungsod mapa UK ta, pa Thailand ta, pa Singapore ta, kag pa pagid kita pa Hong Kong, no. So ang aton kanang mga bisita Bombo Faith, no, ipasaysay taman sa ila kay because nga not all countries diri sa bugos nga kalibutan are Christian believers, no. O kon mga believer ni Christ. Syempre Bombo Faith, we respect each other's religion. Basta religion gani nga topic, it's very sensitive gina saya Bombo Faith, no. Do kadalom na siya nga topic basta religion ang ginatalakay. Pero ang ato na focus for today or for this Sunday Bombo Faith is all about Easter Sunday or the Resurrection Day. Ibaluon ni nato especially dito sa mga non-Christian countries. Yes. No? Mga non-Christian countries kung ano tong ilang mga activities, kung paano ni sila magpatigayon sa Easter Sunday o kung magselebrar. Kung ano man malaki importante ba sila Bombo Faith ang Easter Sunday. Syempre diri sa aton sa Pilipinas, Catholic country kita ya, Christian country kita, so may mga activities kita ya na kaangay sini. Kay may ara man Bombo Andrew na wala na nila yung observe. So let's see kung sa mga countries nga gin-invite natin karon nga mga Bombo correspondents kung ano correct. Kung may ara bala sila lang itawa. Oo, kung pagid ang mga church activities nila, no. Pasaysay ta na sila. Kaya syempre Bombo Faith, curious man kita mo kay diri sa Pilipinas. Kabalo na matiya kung ano ding aton nga activities basta mag-abot ang mga celebrations, no? Kangay Easter Sunday. Wala po tra Bombo Faith, no? Basta Resurrection Day timing gini. Amo ni sa mga ginambalblan nila, Easter Sunday is also the day of the triumph bala, no? O kung mga kadalagaan, Bombo Faith, way labot sa kadalagaan sa nagligad lang tong mga sinima naman o kung mga inadlaw nagwa na ang resulta sang do masilingin na ito Bombo Faith isa sa mga pinakabudlay nga mga exams mo, no? Amo ni ang bar exam. No? Well, congratulations for sa mga bar passers, no? Kagato ni sila kanong kilalaon ng mga bag-o naman nga mga bugado, no? Bombo Faith. Oo, kag Bombo Andrew kung ano bala ang mga struggles. Yan. Bombo Andrew. Correct. Makuha ang kadalagaan niya hindi Bombo Andrew. Oo, amugid, no? Kag isa pa Bombo Faith, basta magambal tayo daan na abugas siya yung kurso ya, gabi no, ano naihan ga ano man na sila, may mga social life man na sila ihan, o kung tuon lang nga tuon. Kay Bombo Andrew, ano siya, kung baga, oo. Yes. Oo. Correct, Bombo Faith, no? So, amo na da gani, no? Especially subong ng may mga newly pass na mga abogado. Kilala ko ni sila karon Bombo Faith. Actually, duwa ni atong mga bisita, no, mga nakapasar sa bar exam Bombo Faith. So, another pagid nato nga topic karon 10:30, no, mga around the last 10 ang aga. Ato man ni Bombo Faith, gikilala ang isa madiri ka mga mapisan man, no? Na leader especially sa paghatag sang serbisyo publiko kag seguridad ng Bombo Faith sa mga nasakupan sini
especially sa bahin diri sa may Bacolod City Police Station 2. Yes, no? Bombo Andrew. Kag ang ila nga hepe ni Bombo Andrew sa pagkabaluta, ano gina siya mo, hands-on ni siya Bombo Yes, Andrew, ano tapos gid? bataon pag gini siya Bombo Andrew. Kag very dedicated sa iya nga Correct gid. obra Bombo Andrew. Kung mahambal mo bala nga ay ka selfless nga tao, kay ang iya nga oras ginadedikar niya sa iya nga obra, do na Bombo Andrew. Kag dapat gid siya tularan Bombo Andrew, kay very dedicated, kag ano gid siya Bombo Andrew, very hands-on gid siya sa iya nga trabaho Bombo Andrew. Kag kumbaga Bombo Andrew siya ni isa ni siya sa mga leaders nga ginhatagan bala Bombo Andrew kung bagagin kung bagagin hatagan niya gid sang importansya ang organisasyon nga iya nga ginsudlan Bombo Andrew. Correct Bombo Faith, no. Ato na makopod si Police Captain Paul Vincent Pendon matapos Bombo Faith nga ano ni Sly. Kapelanan na nila nga number 1 spot sila, no? Sa Bacolod City Police Station 2 nga ginkilala gid sila sang Police Regional Office 6 nga number 1 sila gyapon sa top 1 sila in terms sa ilang nga mga accomplishments, no, kagang ilang mga nabuhat dira sa nasiling ni nga police station. Kag lastly Bombo Faith, no? Kag ari Bombo Andrew, lastly nato nga topic, amo gid niya ang exciting part sa ngaton kung estudyante ta Bombo Andrew, di ba? Nga ang graduation day Bombo Andrew, kay di ba madumduman ta sang kita mga estudyante pa Bombo Andrew. Do ka burden gid sa aton Bombo, ay san upat kita ya ka-graduate man, do mo na bala. Subong nga year may ara na kita graduation. So let's see kung ano ang activities kag paano ginhiwat ang graduation Bombo Andrew after 2 years nga wala nakahiwat Bombo Andrew sa graduation because of the COVID-19 pandemic Bombo Andrew. So karon naton makaupod ang Public Information Officer sang Department of Education, Negros Occidental, Division of Negros Occidental Bombo Andrew, si Sir Ian Arnold Arnaiz Bombo Andrew. Grabe man, no? So after 2 years maka-marcha-marcha na mga Bombo Andrew. Bantayan ta niya, no? Pa-share ta kay Sir Arnaiz Bombo Faith kung ano ning ilang preparations man, kung ano ning nga mga schools ang magapatigayan man sa face-to-face na, no? Face-to-face na nga graduation. So unay pandemic ito Bombo Faith, no, makita mo lang ang mga estudyante ara lang gid ang iban gani way pagin gani naka-graduation, no? Yes, oo. Subo, no? Subo gid. Amo na ako no Bombo Faith ang pinaka-greatest moment mo kuno kung naga-eskwela ka mo. Ang graduation, kag dira mo kumbaga isa na Bombo Andrew sa triumph man sa mga estudyante nga ay nagdaog na ko sa nga pag-eskwela kay naka-graduate na ko, nakalampuwas na. Sa una Bombo Andrew sa graduation, di ba? May mga jubilee song kita nga ginano, di ba? Amugay. Sige. Let's see karon kung may ara man sila nga mo na Bombo Andrew nga graduation song sa una. Sa una ano graduation song ninyo Bombo Andrew? Nadumduman ko sang high school. Sa high school Kaya ang elementary ko Bombo Faith hindi gani mandula do pila ginakatuig nga ginagamit as graduation song. Yesterday's Dream. Yes, no? Yesterday's Tapos Dream. ang high school kaya nalipat na ko to ng ano to galing nga kanta to if I'm not mistaken ng basta na lipat lagi ko. Asa sa college na lipat naman ko Bombo Faith, no? Kayo, hindi mo gid man malikawan nga malipatan Bombo Andrew. Amon do kay Bruno Mars ay sang high school. Tapos ang college na lipat ko kung ano amon graduation song. No? Nalipat naman ko gani. Sige. Pero patalakay na lang ako kay Sir Ian kung ano ni ang ilang mga preparations sana sila ni nga graduation, no, nga face to face na Bombo Faith. So with this, no, mga kabombo, mga atong mga kulturan dira, no, bantayan na karon ang atong mga topics for today sa ating Easter Sunday edition sa Good Morning Philippines. Pero Bombo Faith, no, antisina, no, ato ni anay balikan, no, ang ato ni nga mga unagin nga topiko. Yes. No, sa mention naging utolan to anay naton no, kay gin-introduce ta anay nga nga mga bisita subong adlaw. Pero balik taya sa aton nga gin-discuss subong nga aga ang Easter Sunday. Easter Sunday. Yes, Bombo Faith, no, may ginhatag day kag may preparar diri. Actually Bombo Faith, this is very informative, no, amo nga mga features pala. Kaya syempre yung mga kultura naton may mga curiosity ni sila. Nga amo ni siya, no, nga mo ning tawag ni siya man nga
nga Easter Sunday nga may Easter egg. Mamo na sila bala Bombo Faith. Well, with this, no, pangatian na naton kag bantayan ang feature story nga ginpreparar man sa aton ni Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Subong adlaw, Domingo, nagaselebrar ang bugos nga Kristiyanong katawhan sang pagdumdom sang pagkabanhaw sa aton Ginoo kag manluluwas nga si Jesus. Ini matapos nga iya ginlutos ang kamatayon sa ini siya ang ginlansan sa krus sa Kalbaryo 2000 katuig na ang nakaligad apisar sang COVID-19 pandemic. Kag bisan nga apektado ang kinandan nga mahilikoton subong adlaw kag bugos nga Semana Santa mangod sang ginapatuman nga health protocols sa gihapon dayon ang pagpamalagdong kag selebrasyon sa tagsa ka mapulian, simbahan kabisan pa virtually ukon online. Happy Easter, mga kabombo! Well, kung maghambal kita Easter, amo ini ang Paska sa pagtawag sa Aramaic nga lengguwahe subong man sa Greek and Latin. Easter or Paska or Resurrection Sunday, adlaw sang pagkabanhaw. Easter is a Christian festival and holiday commemorating the resurrection of Jesus from the dead, described in the New Testament as having occurred on the third day after his burial following his crucifixion by the Romans at Calvary 30 Anno Domini or AD. Ang adlaw sang pagkabanhaw nga amo ang culmination sang Passion of Jesus ang ginunahan sang Lent sa sulod sang 40 ka adlaw nga pagbuasa, pagpangamuyo kag penitensya. Labi na gid sa aton si makauturan nga mga Roman Catholic devotees. Sa nagligad nga Biyernes, Good Friday, ang adlaw nga ginapatihan ginbugtuan sang ginhawa kag napatay si Jesus samtang nalansang sa krus sa Kalbaryo. Ang manginsuli sini ukon opposite amo naman ang adlaw nga Domingo, Easter Sunday, kung saan nabuhi ang Kristo gikan sa kalibutan sa mga patay pagkatapos sang 3 ka adlaw. Easter is the most important Christian festival of the years. Ang resurrection of the Christ, yara mismo klaro nga napagkit sa balaan kasulatan sa Dios, ilabinagid sa bagong katipan o New Testament of the Holy Scriptures. Sa Ebanghelyo ni Mateo, the angel said to the women, "Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus who was crucified. He is not here. He has risen, just as he said. Come and see the place where he lay. Then go quickly and tell his disciples, he has risen from the dead and is going ahead of you into Galilee. There you will see him. Now I have told you." So the women hurried away from the tomb, afraid yet filled with joy, and ran to tell his disciples. Samtang sa kada pag-abot sang adlaw sang pagkabanhaw kaangay subong adlaw, humalin sang una kag samtang nagalipas ang malawig nga tinuig, madamo na nga mga practices nga ginahiwat sa pagsaulog sang Easter Sunday worldwide. Kay isa na diri ang Easter egg. Sang wala pa ang pandemya, nangin kinanda na nga may ginahiwat nga mga Easter egg hunting, labi na para sa mga kabataan. In many pre-Christian societies, eggs held associations with spring and new life. Sa itong una nga panahon, ginadoptar sa mga early Christians ang ini nga pagpati kung saan ginhimo nilang itlog bilang simbolo sang pagkabanhaw. Kagang empty shell o kung tukiba sini, nangin metaphor sang empty tomb ni Jesus. Base sa tradisyon, ang mga lalaki ang nagatago sa mga itlog kag amo ang pangitaon sa mga babayi kag mga kabataan. Sa karon, mas masadya na gid ang Easter egg hunting mangod may kabaylo na nga mga papremyo. Wala
labot sa Easter eggs, mayara pag isa ka simbolo ang Easter Sunday. Ang Easter Bunny o kun ang rabbit. Base sa origin, ang Easter Bunny una na nga nag-abot sa Amerika sa tong 1700s. Pinaagi sa mga German immigrants nga nag-estar sa Pennsylvania, kagamo ang nag-transport sang egg-laying hare nga ginatuwag Osterhaus o kun ang Osterhaus. Ang ilang nga mga kabataan naghihimo sa mga pugad, kagamo ang ginasudlan kag ginapaistaran sang nagaboto nga mga hare o kun rabbit, tubtub nga magboto sila sa mga colored eggs. Labot sa hard-boiled eggs o kon Easter eggs kag Easter bunnies. Kabahin man sa selebrasyon, subong nga adlaw, Easter Sunday, amo ang traditional Easter meals around the world. Agod nga makompleto ang masanag adlaw sang pagkabanhaw nga nagadalasan dako nga paglaom. May mga pagsalo-salo o kon mga pagkaon nga nagadepende man sa ano nga pungsod kung ano man ang ila sini nga mga delicacies. Kag ini ang gilakipan sa mga sweet breads and pastries, meat and egg dishes, and plenty of cakes and cookies. He is Lord. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though he die, yet shall he live. And everyone who lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Juan, Kapitulo 11, versikulo 25, tubtob 26. Sa liwat, malipayon nga adlaw sang pagkabanhaw, subong nga adlaw. Wishing you a blessed, holy, holiday filled with happiness, love, and faith. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Okay, there you have it. No, madaming salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal matapos kang ginulong sa aton ang featured story. Especially subong and related subong adlaw. Ang Easter Sunday mga kabombo. Actually, Bombo Faith, no? So ato mga bisita subong nga rin na diri sa piyaka linya, no? Sa mga iba naga-establish pa lang isang ilaning mga connections man in some other parts sa kalibutan in some other countries. Well, drin lang kikita Bombo Faith anay no sa aton nga makaupod subong aga no from United Kingdom si Ramil Sugon kag si Sir Bautista de la Cruz live in Thailand. Mga sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod and happy Easter sa inyo. Good morning. Good morning. Mga sir, good morning no. Sir Ramil and Sir Bautista, good morning. Once again, welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod niyo subong si Bombo Andrew kag si Bombo Faith. So sir, happy Easter sa inyo nga duwa. Kamusta? Yes, happy Easter Sunday, Bombo Andrew kag Bombo Faith kag sa ato mga tagpalamatik dira sa bilog nga siyudad sang Bacolod kag sa bilog nga Negros sa Bombo Andrew. Okay, sige no. So subong aga ato makopod Sir Rabil kag si Sir Bautista. Sir, good morning no. Sir Bao, kamusta? Good morning sa imo, kamusta ka sa Thailand? Okay lang. Okay. Pasensya, medyo I don't know if the signal is okay. Kaya Okay, good. sa island. Okay, good sir. Okay, sige Sir Bao no. Salamat sa imong tiyempo no. Bisan kasi notification ka pa subong. Still nagatag kagit sa imong tiyempo. Sige. No, but before dira no ano tanay pwede kita say good morning sa atong mga listeners for today. Mauna tanay kay Sir Bao. Sir Bao. Good morning. I am Sir Bao. All the way from Thailand. I would like to greet everyone, especially to my family and friends in Barangay Punta Taytay. I would like to greet them Happy Easter and of course sa tanan nga gapamati sa Bombo Radio. Good morning and Happy Easter. Okay, sige. Salamat kay Sir Bao. Sir Ramil. Yes, mayong aga dira no sa aton sining observance sa Easter o Holy Week diri sa England, United Kingdom.
so far bag-o gid lang nagligad ang isa ka oras kaga naga Easter Sunday na diri sa amon subong kaya daw 7 ka oras ang inyo sila nga abanse dira sa Pilipinas. Yes, sir. Then with regards diri sa UK by this morning, dugay-dugay may pila ka mga mass nga pataygayonon sa Catholic Church kag subong man sa Anglican Church. Amo ini nga pinakadako diri nga simbahan diri sa amon ang Anglican o kon ginatawag nga Church of England na kung sa diin medyo may similarity ini sila Bombo Andro kag Bombo Faith ang ila sini nga pag-celebrar sang mass. Then after sina mga kabataan may task ini sila gabit-bit sa mga gagmay nga basket kag magapangita sang Easter egg o kung mag-hunt sa nga Easter egg sa palibot sa pila ka simbahan nga gina-organize sa pila ka mga churches kag sang school. Then subong man sa sila ginahimo nila nga chocolate bunny, no? Amo na ang famous diri sa amon diri sa UK. Then sa afternoon may ara kami sa mga gina-organize nga party sa mga Filipino, especially pag patigayon sang barbecue. So daw amo ina ang amon sini nga ginahiwat every year. Pero nauntat ina sa nga nagligad nga tinuig bangod sa mga restrictions sang COVID-19 Bombo Andro kag Bombo Faith. Okay, sige Sir Ramel, salamat gid no. Sir, salamat gid, balik ko da karon sa imo for some additional pagid naton nga mga stories in related subong aga, no? Especially sa Easter Sunday. Proceed ko na from Thailand kay Sir Bao. Sir Bao, subong we know naman Thailand, no? Is, ano gina siya? Do ka Buddhist type of country and then very few lang percentage ang may Christian beliefs. But Sir Bao, by the way, sir, for how many years ka na gani, sir, nga rasul sa Thailand, Sir Bao? Oh, I am here in Thailand for almost 4 years. 4 years na. Oh. So sa muna kalawig sir, doon nangin ano ka naman no, ang mga practices dira kag mga cultures dira doon naman amat mo naman adapt sa muna kalawig Sir Bao, no? Yes. Oo. Most likely somehow I can communicate with the Thai people na since it's really necessary to learn their language because you know wherever you go like when dealing with people or with dealing with Thai, like going to the supermarket, going to the market, or wherever you go, you need to really to speak Thai because your English skills or your English capacity is not that super good. So kinanglan we need to learn their language. Okay. But somehow they can speak naman but a little lang. Oh, sir. Unlike us, when we speak English, we are very fast sila. So kinanglan if we speak English, kinanglan There's 20 seconds lang. Oo. Amat-amat. Amat-amat. Okay. As a teacher ka na, Sir Bao, no? For 4 years ka na dira, no? Bilang teacher. But I am an English teacher, okay. teacher here in Thailand. Come on. Okay. So Sir Bao, ang situation dira subong, no? Kay because nga sa imo lang gid sir nga mga pag-gather ng information dira. Ano gid sir nga mga religion gid ang dumay pinakadamo number o kung mga beliefs dira, sir? Sir Bao? Ng Buddhist or mas damo gid sir ang Buddhist, no? Kag mix kag ang mga Muslim, sir, no? Sir Bao? Regarding with the religion, bali in Thailand, 95% is Buddhism. 4% Islam or mga Muslim, and 1% lang yun is Christianity or Christians. So 1% lang yun ang Christians here in Thailand. So that is why when it comes to Easter celebration, though medyo laka mo lang siya makita. Like me, because I'm living in the province, far away ko from Bangkok, so somehow may mga success, pero very limited. Okay. Sir Bao? Sir Bao? Hello, sir?
Sir Bao. Yes. Sir, oo. Ara ka nagali sa resort kay medyo ano gid. Do ka damo gid sa do mga other voice. Tara Sir Bao, way kita mo mayo na batian ang imo nga dugang nga mga informations kaina. So Sir Bao, so ang sa religion dira due tayo dyan, no, in terms sa Christians, no, Sir Bao? Sir Bao? Yes, only 1% lang yun actually is 1%. Christians or and the rest is 95% ang Buddhism, 4% ang Islam or the Muslims. So when it comes to percentage, 1% lang yun ang Christian. Okay, sige, no. Sir Bao, salamat gid, no. Dali lang gid, no. Balikan to anay naton. May dugang pagkikita din nga upod. Si Sir Tide. Sir Tide? Yes, sir. Good morning, sir. Happy Easter dira sa imo, no. Salamat gid sa imo man nga tiyempo nga ikaw nga mon makaupod man diri subong. Sir Tide, no. Kami ginsuguran na lang namo di-discuss together with sa imo man nga makopdanan si Sir Ramil Isugon kag si Sir Bautista, no, from Thailand, si Sir Ramil from UK. So subong nga rin si Sir Tide Drogasyon, no. Sir Tide, dali lagi Sir Tide, balikan ta kada kay sugpunan ko tanay sa kay Sir Bao. Oh, Sir Bao, ang aton nga diskusyon ang pag-share mo man sa nga celebration dira, no, sa Thailand. Sir Bao. Sir Bao, ang tisubong amo ni ang subong do ano man sir, may mga celebrations man dira sila. Kaangay subong do same sa Pilipinas. Actually, this week is the Songkran Festival in Thailand, or it is called the Thai New Year celebration. Okay. So it's a long week celebration. That is why most of the people here in Thailand during this week are in the beach. Beach na sila because Songkran Festival is like sa Philippines, San Juan. We go to the beach, then gabasyahan ay tubig. Okay. Gapintahanay. Okay, kung ang value ang ang iyang type of celebrar sir, the same as St. John the Baptist Day dire, no? No mo faith, no? Yes. Pero it is not connected with the Easter Sunday because as what I have said, 1% is the Christians here. Pero ang yung Songkran Festival is related to their celebration. Ginaibali, it's their tradition. Like every April 13 to 15 is their Songkran Festival or the Thai New Year of Thailand. Okay. Oh, very interesting, no? Actually, bala mo faith ang amuni nga mga festivities dito sa Thailand. It's way too colorful man, yes, no? Oo. May nakita ko. Yes, very famous gina sa Thailand actually ang Songkran. Like today, since open naman ang ilang airport, as in grabe, damo tourists. Because amo ginamuslim ginakadto din nila ang Songkran Festival. But because of the pandemic, hindi siya super big yun nga celebration before. Ang celebration nila is super big. Ang mga famous roads in Bangkok, most likely Khao Road, mga amo na closed na siya because ang crowd of people damo nga gabasyahan ay tubig, gabitbit na mga tourists, for example mga tourists or mga Thai man gabitbit na sila sa water guns, then gatiruhays na tubig. Okay, no, ano gid man gali bombo faith, no, nang sa nuwan gid man. Sige. Lain gali ila Bombo Andrew ang ilang calendar gid oo kay nang ilang subong pa nang sila ya ma-celebrate sang ilang New Year. So Thai New Year. Thai New Year nila. Pero it's not like celebration lang ba siya, but it's what you call this one, a religious celebration for them also na sila ga pay respect sa ilang mga parents, sa ilang grandparents. Yes, ganun daw ginahugasan nila ang kamot or something like that. May mga rituals na sila ginahimo during the Songkran Festival. Okay. Sige. Bombo Faith, no, balikan ta na karon si Sir Bao for some interesting nga mga stories man dira sa Thailand, no. Sige, padulungan to nato ng UK. Mabalik kita kay Sir Ramil Isugon. Sir Ramil, balik kami sa imo, sir. Sir Ramil, sir. Balik kami sa imo da. Subong 2022, Easter Sunday ni, no? Kamusta dre Sir Ramil ang inyo dra nga mga nagina-prepare dra sang mga
Britons dira sir? Usually, Bombo Andro, kay may duha kami ka holidays sa nga nagligad nga Friday, which is Good Friday, amo nang amon gid nga official bank holiday. Then sa incoming Monday, sa next day, amo ang amon another nga isa ka holiday, ang ginatawag namon nga Easter Monday. So, sa sina, ang mga kabataan diri sa UK Subong ara sila sa school holiday. So ang mga ginikanan usually ginadala nila ilang mga kabataan sa mga park, sa mga beaches, sa National Park kay Subong, labi na gid Subong kay Spring. So pamukadkad ang mga grabe nga mga manami nga bulak, no. So kanami maglagaw sa mga national park diri sa amon. Then with regards sa mga Filipino diri, buwas bali amo na makadto ka kon katuloy. Ikaw kay ka madamo diri sa musiding ka nga Christian faith, madamo ina nga mga reliyon nga ginapatihan Bombo Andro, katulad sa pinakadako diri sa nasiling ko na ang Church of England nga 14% ini sila ang kadakuon nila, then followed by Catholic nga may 13%, then ang number 7% imoning Orthodox. Then ang mga 16% mixed na sa mga iban nga mga reliyon Bombo Andro. Okay. Then isa pa gid kadako diri nga reliyon amo ining ginatawag nga atheist o non-believer, mga 37%. Then ang Muslim may 5% nga na-divide ini sa Shias kag sa other nga Sunnis. So ang amon diring obra bisan bank holiday, ang iban nga mga tawo nga hindi Christian, sige man nila obra, no. Nagka-obra sila kay double pay mo plus 1 day nga off. So daw ako nga para sa ila kay way man sila kapati sa nga Easter. So with regards sa mga Filipino dire sa nasiling ko na, usually pagkatapos ang misa karon sa aga, kaga activity sa mga kabataan sa Easter egg na hunting. Then sa hapon, naga-organize kami sa amon sining barbecue party, kaga iban pa nga party. So probably later mga 6 to 10 families magagather kami sa kalugar, kag magapatikayon kami sa nga barbecue. Kung ang iban nga hindi ka nasit na nga naka-holiday sa pila ka mga lugar diri, so amo na kay daw on the spot ang amon sini nga mga decision diri, kay ang iban ka obra pabala sa gabi. Kay 24 hours ang obra diri Bombo Andro. So amo na nga daw hindi mo ma-organize sa medyo malawig-lawig ang diri sa amon nga mga party na sang barbecue kag iban pa nga party Bombo Andro. Okay. Sige. Sir Ramil, salamat gid. Mabalik ko na karon sa imo. Maprosida man kita sa New Zealand, grabe Bombo Faith, no? Dugalagaw-lagaw lang. No? Ginapang isa-isa ta lang sila. Maprosita Bombo Faith kay Sir Tide pa New Zealand kita. Sir Tide, good morning dara sa imo. Sir Tide. Hello, sir. Sir Tide. Okay, nakamute ko rin, Sir Tide. Sir Tide, nakamute ka. Kindly check ang mic. Kasi nakamute si Sir. Sir Tide, nakamute, Sir. Hello. Yes, Sir Tide, nakamute ka, no? Okay na, sir. Sige, Sir. Okay, mayo, gid. Salamat, gid. Sir Tide, ti kamusta dira? Easter Sunday na dira sa inyo? Oo, bali, bago lang ni Simba. Okay, bago lang tapos. Celebrate ng Easter Sunday sa Panyaga lang. Okay. So, sir, ang celebration pageda sa mga mga kiwis dira? Sir Tide? Balik karon ng ako nga bata, may Easter egg hunt lang siya sa isa ka park. Okay. Oo. So, but dira subong sir, nang kamusta dira sir mga church activities dira sir? Come again, Bombo Andro? Mga church activities dira sir, kamusta? Damo man na sir mga Christians, no?
Ayo, damo man. Actually, hindi pagin man kadamo ding Katoliko, pero Okay. damo man ng Protestante. Oo. Sila Anglican man diri kay di under UK. Oo, sir. Damo-damo naman ang Katoliko tungod sa mga Filipino man. Oo. Oo. Okay. Pero ang So, Okay, sir, continue lang. normal church hours subong kay Sunday. Mayara lang jud tay activity sa church. Pero nag-ano kami, nagkadto na lang kami sa isa ka lugar nga nagtipon kami fellow Filipinos. Oo. Na magkaon-kaon lang. Pero sir, ang celebration niya sa Easter Sunday, hindi gid man siya muna ka importante gid, unlike sa aton ri sa Pilipinas, sir? Holiday man di subong, sir. Holiday di from Friday up to tomorrow. So Holy Week man nila. Gina-commemorate man nila ang amuning nga mga activities ng Catholic. Oo. Ginatagaan gijagali nila ng importance. Importansya man. Okay. But sir, ang mga usual nga mga activities magabot ang amuning nga adlaw. May mga Easter egg hunting man sila mga kabataan gidya no. Do ginatagaan gid subong damo. Tiyempo mga kabataan. Oo, actually tatlo di ka malls sa gina-istara namon. Oo. Mayara gid sila Easter egg hunt kag may mga prizes. Okay. The usual daw pareho lang gid sa Pilipinas. Oo. Okay. But subong sir, di kamusta draya ang ang mga pumuluyo dira sir, especially sa mga ginapadulungan gid sa mga public bala, especially mag-abot ang adlaw sa amo ni sir? Subong do na celebrate gid kag amo ni gurong pinaka nang gift sa aton sing Ginoo sa Correct. Easter na nadula ang pandemya. Do ara man ang pandemya pero na-conquer na sang tao. Do ang evil pala do na defeat gid ang evil sang tao. Okay. Siguro nagbalik na gid halos nagbalik na gid man sa Dios. And if ever there's a few ti mabalik taman na tanan kag napakita na if tanan ga cooperate mayo gid ang pangabuhi. Kag kung mayo lang tanan ang ginaobra sang tao. Correct. Ang nature hindi gid magbalo sa aton sa malain. Correct, Sir Tide. Sige. Sir Tide, balik ko na karon sa imo, no? For some further, pagid nga mga discussion man nato related to this Easter Sunday, no? Sige, mabalik ko na karon sa imo, Sir Tide. Maproceed ko sa Thailand, balik, Bombo Faith, no? Galibot na tayo. Around the world na mga mini Bombo Faith, Mabalik ta, maproceed ta kay Sir Bao. Sir Bao, balik kami sa imo. Oo. Sir Bao, isubong nasa mention mga muling festival, but Sir Bao, gakatabuan man ni Ayhan bala nga ang Easter Sunday kag ang na-mention mo nga festival gadungan man Sir Bao, celebrate gakatabo gadungan man Sir Bao. Sir Bao. Okay. Sir Bao. Kasi nakamute si Sir Bao. Sir Bao. Sir Bao. I don't know. I don't know with regards to our Holy Week festival or Okay. Holy Week our long week celebration with the Yes, Holy sir. Week in the Philippines because in Thailand their Songkran festival is fixed na every April 13 to 15 wala na siya change actually. Bali sometimes ginaano lang nila gina-extend like long week Okay. like until Monday to Friday Yes, but sir. fixed ng ila date when it comes to Songkran festival April 13 to 15. Oo. So I don't know if may time kakatabo nga magdungan Gadungan. sa Holy Week ta. But like today since nagdungan siya but ang ila gid siya is fixed na ng ila nga Songkran festival every April 13 to 15. Duwa gid sir ga change yung date sina. Wala. Yes. Okay, because nga para man sila sa ila sir, very sentimental man nga sahi isang festival kag makaabig man bla sir nga one of the masiling nga balaan man nga festival sang Thai sa mga Thai sir. Yes. Yes, this is one of the nila nga what do you call this one? Holy. Holiday because it is the Thai New Year. So isa gina sa saka like for example a religious event man sa ila in which nga sila maka-pay respect sa ilang grandparents, to their family, and at the same time they visit temples to give what do you call this one,
to pray Oo. and sometimes go offer na sila sang money. Oo. I see. Okay. Gabi man, no? But Sir Bao, ang amuning nga mga activities, may mga, kamo nga mga Filipinos, kamusta kamo daraya? Basta mga amuning mga activities, ano lagi kamo? Nang katulang kamo sa mga resorts? Or may mga Filipinos, may nga, nga nag-try mangin, ano man ba, mag-join sa Buddhism nga type of religion. Sir Bao, may mga Pinoy, manda? Like me, like for example, like me, during this Songkran week, of course, somehow, ga-participate man kami, like we go to the temple, ga-offer man, like ga-pray, like the usual tayo nga ginahimo nila. Like for example, if may mga, ano na sila, may mga friends, closest friend, ang sila sa Thai, somehow, gahimo man na sila sang, activities nga ginahimo, pala during Songkran Festival, like, the pay respect to the teachers or sometimes to the parents of their friends. Okay. Amo na ang what do you call this one? Ginahugasan pala ang kamot sa mga older what do you call this one? Mga The older seniors, parents and the older people here. okay. It's a way of respect or a way of the religious activity during the Songkran Festival. Pero like Asia, mga Pinoy, due to the pandemic, of course, gahalong man kami usually, sang wala pa COVID, ang mga Pinoy during the Songkran Festival, gatabok, gina sila, gatravel, gina sila sa Bangkok because ginagakatabo ang mga biggest celebration or events during Songkran. But since may pandemic, so wala kami nag-travel pa Bangkok. So as much as possible, diri lang kami sa nearest, lang isa mga lapit-lapit nga lugar namon. Like, we travel to the island, mag-go lang kami sa beach, then kahaon, ligo. Okay. Amo lang gina-usual nga imo. Like the Easter Sunday, pala ginahimo taga pa beach ta like that. Okay. Pero Sir Bao, dingi ka mo gani specifically sa Thailand? I am from Chumpon. Okay. It's the first province going to the south of Thailand. So I am like near to, pero hindi magid super near. Layo pa. Going to Malaysia na nga border. Okay. So may na ubos na giling nga bahay mas ang Thailand. Pero Sir Bao, yes, then at the same time, at the side man, lapit man ko sa Myanmar. Okay, I see. Sige. But Sir Bao, no? Oo, Sir Bao, may question sa imo si Bombo Faith. Hi sir, good morning, happy Easter. Bali, tira sa Thailand, sis, nahambal mo kagina, mga 1% lang gida sila ang Christian believers. May ara man sa nga church, like Christian church or Catholic church sa Thailand, yung ginakadtuan ninyo, nga Filipinos there, ang Roman Catholic? Yes, actually, every province, may mga gina sa Catholic church, but Christian church, galing since, like, hindi ko kaintindi bala the way they preach because they speak in Thai. So para sa akin wala na lang ko gakadto because like I say bala it's kind of useless nga mapungko ko to mamati tapos hindi man lang ko kaintindi. So what I am doing as as a Christian or as a Catholic, what I do na lang is I put an altar on my house sa balay mi ara ko sang gamay nga altar nga gimuta ko tong may novena, kung booklet, prayer booklet, then may rosary. So every Sunday, what I do is gabakal na ko bulak, then gasindi kandila, kag incense, then ko pray. As the usual na ginahimo ko every Sunday or every week. Amo na lang since hindi ko kakadto sa church because makadto man ko, mamati ko sa preaching nila. Ganun kay, though it's kind of useless, mamati ko tapos mahaom-haom lang ko kung ano ang gina-preach because hindi ko kaintindi. Though I can understand Thai, pero if conversation, naging nga super, dalog na gid. Hindi na ko kayo kaintindi. Gabi, no? Pero sa Bangkok, may ara, Catholic Church, na ang preaching is English. May mga, okay. So, bali, Sir Bao, mga nag-preach na, mga Thai nationals man? May mga Thai, then may ara man, I guess, sa Bangkok, like, pagsimba ko sa, nga church, to sa, Sacred Heart, bala mo sa Bangkok. Okay. Do may ara foreigners, then may ara man Thai, nga mga nagija well spoken in English. Okay. Okay. Sige no. Sir Bao, salamat kid. Mabalik kami ta karon liwat sa imo. Ma-proceed naman kami from UK, matabok naman kami pa UK, from Asia to Europe naman kami. Sir Ramel, balik naman kami sa Ibo. Yes, Sir Ramil. There is sa UK,
karon sa aga, mga maybe 8 to 9 or up to 12, ang isa sa mga pare nga mag-officiate sa mass dire, isa ka Filipino, no, ginahambal na sa akon, pero nalipat ako sa pangalan. So proud ka man nga isa ka Filipino ang mag-officiate sang mass. Kaya ang amon sinidire nga church, ang Christ the King Church diri sa amon nga area, ang Parish Priest gidire Irish. So kung magkadto ka naman sa town sa St. James Church, ate didto ya kwan English ang officiate. So talagsa ka lang maka-attend nga Pilipino ang misa. So that's why nga happy ka man, proud ka nga isa ka pari ang naga-officiate nga Pilipino diri sa amon. So simple gid lang diri Bombo Andro kag Bombo Faith ang amon sini nga mga activities, kay hindi katulad sa Pilipinas. Kung i-compare mo sa Pilipinas, may mga prosesyon dira. Kag dira gani sa Jordan Gimras may ara gani sa crucifixion dira. Diri wala ina, no, simple lang gid kaayo diri ang amon sini nga pag-celebrar sang Easter from Thursday o kana Monday, Thursday, then up to sa Easter Monday nga kung sa diin daw hindi gid para dira sa aton nga dako gid kayo nga celebration diri. Daw imo na lang individually na lang by family nga magluwas nga kadto ka sa simbahan, may ikaw galingon ikaw nga pag-observe sa fasting kag subong man sa pag-observe sa nga imo sini nga prayer, no. So amo ina diri ang amon kinahimo Bombo Andro kag Bombo Faith. Okay. Pero Sir Ramil, ang ining Easter Sunday subong, because we're still at the times of pandemic, no. Medyo limited na gid gyapon ang programs and events dira Sir Ramil, no. Daw kuan na gid Bombo Andro kung daw ginatawag nga wala na sang restriction diri sa amon. Okay. So puno gid ang simbahan, no. Oo. Puno ang Di na limited. simbahan kag wala na sang limit. Okay. Kaya daw nagahambal ang amon sini nga gobyerno nga daw kataas na sang nabakunahan, na bakunahan sang first, second kag third dose. Then daw ang bag-o nga mga variant kag sa variant kag mga bag-o subong nga nagagwa daw hindi tama ka serious ang iya sining ego, katulad sa bag-o nga nagagwa subong nga BA.1 kag BA.2 nga recombinant sang Omicron. Yes, sir. Nga so far ang siling nila nga hindi lang magkabalaka kay sa nagagwa nga data. Kay hindi pa ni dako kayo Bombo Andro nga data nga nakuha nila, kay ongoing pa ang study nila nga daw hindi man serious kung ikumpara mo sang una nga mga Delta variant Bombo Andro. Okay, sige. Sir Ramil, salamat gid, no. Mabalik naman kami liwat sa Thailand. Balik naman kita kay Sir Bao. Sir Bao. Sir Bao? Hello, yes. Yes, Sir Bao, no? So subong ti ang ining Easter Sunday dira, ang sa Catholic side, ano Sir Bao yang naobserbahan mo lang gid Sir Bao ang sa Catholic side, no? Ang sa kay syempre damo man may mga as na-mention mo 1% ang na-convert into Christian belief, no? So ang sa 1% ngayon na Sir Bao, ano ang naobserbahan mo sa mga Catholic churches dira sa Subong? Regarding to that, actually, for this is my 4 years na here in Thailand. Yes, sir. Never ko naka-experience ang Easter Sunday here in Thailand, since as what I have told nga kagina nga layo ko ya sa sa city. Okay. Layo ko sa Bangkok. So though may ari man churches here, pero never pa ko naka-experience ang Easter Sunday here sa Thailand. Yabe, no? Pero sang nastorya ko si Damian kagina kagapon, ambal niya sa akong dumakadto sa simbahan because there is an Easter Mass, so ma-attend siya misa. Okay. Pero ako since I don't know if may big church sa akon nga but I heard may ara mga Christian church, Catholic church sa akon nga province, pero never pa ko naka-experience ng Easter Sunday. Since apat ka tuig nga ra kada, no? Yes. Grabe, no? Okay. Pero
Dara Sir Bao, ang sa religion bala in terms sa Christians, no, to da hindi ka gid as na mention mo gid man nga malayo ka gid man sa mga big cities. Kamusta sir? Do may mga gakatabo man na sir nga may discrimination kay because nga most of the religion dara is the porsyento sa Buddhism eh. Paano? Regarding to that, as in kanami sa ilang culture, because they respect every religion, especially sa mga school nila. Like ako, in a private school, may mga students nga Muslim, what do you call this one, during lunchtime, may mga separate, gina sila nga mga food, like, para ni sa Muslim, since they cannot eat pork, may naka-ready na mga food sa ila. And also sa may friend mo ko sa Langsuan, nga whenever we travel, like for example, magkadto kami sa hotel, yes, sir. may gina sila, may designation, like pamba sila, sino dang Muslim or sino ang Islam, para at least they can prepare food intended sa imo. Okay. Wala sang discrimination, magkakatabo. Okay, so well, that's nice. Pero Sir Bao, ang in terms sa pagkaon, as na-mention mo, no, dapat aware gid in terms sa pag-serve kay basi may ma-offend, especially sa mga Muslim brothers and sisters naton, sa mga Buddhist, kag sa mga ang sa aton sa being Christian is dola maging kita siling bang ginabawalan, no? O hindi kita limited in terms sa types ng food. May possibilities man na dry hand, Sir Bao? Again, sir. Sige. Ang sa pagkaon bala sir, may tendency mo na bala sir nga, for example, based sa mga Muslim sisters and brothers naton, especially dira man sir sa Thailand kag sa mga Buddhist, sa pag-service ang pagkaon dapat gid sir, aware man bala ang naga-serve kay basi bala may tawag, basi may mag-react bala sa pagkaon nga na-serve bala regarding sa ilan yung mga religions. Actually, regarding sa food, as in very aware, gid sila nga not all living here in Thailand or Buddhism like that. Aware na sila when it comes to food. Even sa ilang mga menubo, may naka-separate na like halal food, like that for Muslims. Whenever you order food also, pwede ka gid kambal. Okay, sige. Noted kita. Okay, sige. No, balikan ta lang na sila Bombo Anthony, no? Ay actually may damo patatani man nga discuss man sila paano to sila napatalakay man nga mga topics as of this now. Sige. Mga kabombo, no, ma-pause kita na for a while kay ma-provide kita for their new room naman kita Bombo Anthony, no, para makabalik kita dayon sa ila. Sige mga kabombo, standby ka mo dira, no, kay maghatag kami ni planning ka mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Suffering and death, he was able to win the new life of his resurrection, and also to bring this new life of the resurrection to us. Kagamin niya ang ginatawag naton nga aton kaluwasan. Kita man nagaagis ang kadulom, kag mga uncertainties, mga insecurities nga hindi naton masarangan. Ang aton kalibutan, we have reached already that critical stage na kung hindi naton ma-arrest ining ecological disaster, the world will never be the same again. Kadamo sang mga katalagman. We hear of Ukraine. Kag hindi lang sa Ukraine, kadamo sang mga kasakit na naaguman sang katawhan. All over the world, there is war. Pandemya, way pa natapos. And ang kalisod nga dulot sang pandemya, ara paghihapon na atong mabatsyagan. Ini nga election, ako mismo nagakabalaka kung hindi naton mapilian ang husto nga mga lideres kaluluy sa aton bid. We are ourselves through the darkness and insecurities that Jesus experienced to the highest degree in his passion and death. Kagamo na nga kapareho man sa iya, itugyan naton tanan sa Amay. Even in his moments of doubt, he never lost his trust in God. That's why his last words was, "Father, into your hands I commend my spirit." Kay kabalo siya, bisan sa iya na agian, way siya ginapabayaan sang Amay. Kag kita man, bisan sa sini nga kadulom, kag uncertainties nga atong ginaagian, hindi kita pabayaan sang Amay. Kung upod kita kay Jesus, sa iya kasakit kag kamatayon, kita man makasigurado na makaamit man sang bago nga kabuhi sang iya pagkabanhaw. As St. Paul often repeats in his letters, if we have died with Christ, we shall also live with Him. If we endure Him to the end, we will also reign with Him. So kabay pa, magupot kita kay Kristo, kutob sa adlaw sang pagkabanhaw. Happy Easter and God bless you all. Time check, 13 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 9 sang aga mga kabombokag. Welcome back. Diri sa itong kapalatutunan ng Good Morning Philippines, padayon yung kaupod. Bombo, Glory Faith El Shario. Kag Bombo Franz Andrew Burgos. Mga kabombo, balikan to nato nung aton nga mga bisita subong aga from Thailand and United Kingdom with Sir Bao kag si Sir Ramil Isugon. So oras na sa piyak na linya. Sige, mabalik na lang kita Bombo Faith kay Sir Bao, no? Sir Bao, and related to this, no, this coming election. So, kamusta dira? No, in terms of absentee voting, nakaano na kamusta Sir Bao? Sir Bao? Okay, nakamute siguro Sir Bao. Sir Bao, okay. Hello, sir. Yes, sir. Oh. Yes. In terms of absentee voting, Sir Bao, kamusta na kamusta ang mga Filipinos dira subong kay aton nga election is 22 days left na lang, no? Mag-ano na kita? Mag-start na ang national and local elections diri sa pusod Pilipinas. Sir Bao, in terms of absentee voting, ang ano din inyong situation dira subong? Actually, regarding with the overseas voting, sir, nag-start na siya last week. Okay. If I am not mistaken, though April 9 at nag-start siya. Okay. But I don't know regarding with my with my reactivation. Actually, nag-reactivate na ko last October 2021.
Then na-interview naman ko sa COMELEC via Zoom. Okay. But sang nag-release na sila sa list of registered voters for the Oo. overseas voting here in Thailand, I found out nga my name was not included and I Okay. cannot locate my name. So I messaged the COMELEC, the Oo. Philippine Embassy, the DFA, like that. Yes, sir. But as of now, no response. Gid ko nga nabaton sila. So unluckily, I cannot perform my right of suffrage or the right to vote because wala ang ako nga name sa list of registered voters. Okay. But actually, naka-reactivate ako for my regarding my my registration since wala ko ka-vote since I am here in Thailand for 4 years. Wala ko ka-vote consequent daw 3 na ata. So nagpa-reactivate ko but when I check the list of registered voters here in Thailand for the overseas na Wala. hindi ko makita akong name. pangalan and actually I asked the Philippine Embassy and no response from them. So, ano sir ang ilang naging reason out sa imo? Anong ilang naging rason? Kung nga, muna ba? May mga pagpalya dala kung may kakulangan man sila sa registration or pag-reactivate mo as voter, sir? I don't know regarding to that because I keep on sending emails sa COMELEC at sa Philippine Embassy. Okay. But when I send an email to the Philippine Embassy, gina-forward nila sa COMELEC. Then I think the last conversation with the COMELEC is gapangayo sila sang akon nga what I call this one copy of my passport. Yun send ko man but no response from them. I asked them again if I am included for the registered for the overseas voting, Yes, but sir. no response again. Okay. So, hindi ko ka-vote for this kanunod. coming national election. Oo. Sige. Sir Bao, salamat, kid, no? Bombo Faith? Okay. So, kadto naman kita Bombo Andrew kay Yes. Sir Ramil Isugon no, sa United Kingdom. So, Sir, natapos na bala dira ang aton nga absentee voting dira sa United Kingdom? With regards sa Philippine National Election 2022, dire sa amon, sa nasilinyo na nga overseas absentee voting dire sa UK, sa subong ginahulat pa nakon ang akon sila nga balutan no kay by post ang amon sila nga pagbuto dire nga ipadala sa imo, then i-fill up mo ang voters tira ang butohon nimo according sa from president, vice president, senators, 12 senators, then down to party list. So wala pa kami kay as of sa nakita ko sa website sang embahada sang London nga nagapahayag nga may posibilidad by April 27 na mabaton ang nasambit nga mga balota, then up to May 9. Pero by history sa nag-umpisa ako sa akon sini nga pagboto since 2016 sa presidential election, daw wala man daw ka-smooth man sa nagakatabo dire sa UK, no? Then followed sa 2019 nga wala man sa mga problema daw ka straightforward ang amon sini nga pagboto dire kay wala kami sa polling place. I don't know sa London, pero usually ang mga tao wala ga bother nga magkadto sa polling place, especially sa London. Kay tuman kagasto kay from my place, like example from Reading to London, it's about 30 to 40 minutes by train or by car. Kung mag-train ikaw Bombo Andro kag Bombo Faith, ang equivalent sang money nga spend mo daw isa na kay eroplano ka mahal bala, then mabalik ka pa amo na ang plastada kag mga tao dire daw ga bother nga mag-queue o kung maglinya nga magaboto. Ang ilagi na bisan sa amon diri nga mga eleksyon sa Prime Minister, sa amon mga MPs, ang ginapatigayon din gina-post lang kay next day man daw ka efficient pan diri sa amon nga sa amon nga post office sa Royal Mail nga ma-deliver next day ang mga gina-post sa Bombo Andro kag Bombo Faith. So, sir, may ara kag data kung pila ang ang naka-registered nga voters dira sa United Kingdom? Kung pila ka mga Filipino Yes, abi? Sa nakuha naton Bombo Faith na official certified list of overseas voters o kung ginatawag na CLOV nga land-based ang Commission on Election dire sa London, United Kingdom,
sa kabilugan nga na registered nga makabuto nagalabot ini sa 29,189. Then sa Ireland mga 1,293. So pero ang ila sini nga ginhambal nga officially tani nga naka-record nga makabuto base sa residente nga mga Filipino mga 53,000. Pero siguro wala ma-activate, may mga hindrance siguro nga nagakatabo nga on the process nga wala ma-process din. Pero ang kabilugan nga na rehistro since nga nag-abot ang mga Filipino dire mga 200,000 pero may mga cases ina Bombo Andro kag Bombo Faith nga ang iban nga pamilya pag abot dire after 5 years mag-apply sa nga British citizen automatically madula imo nga pagka-Filipino citizen then ma-reapply ikaw then maka-dual citizen ikaw. So pero ang iban wala na nagabader sina no nga nagastick sila sa ila sini nga pagka-British citizen. So example na lang sa akon nga side nga ako lang ang iya nagpa-dual nga naka-British kaga Filipino citizen. Ang akon nga misis kag duha ka kabataan British sila daw wala sila gabader. Maybe soon in the future kag amo nagkakatabo dire nga madamo nga mga Filipino pero wala dual citizen once nga mabato na nila o kung makuha na nila ang ilang pagka-British citizens Bombo Andro. Okay. Sige, Sir Ramil, no? Sige, salamat, sir. Oo. Bombo Faith, ano na lang kita guro? Nalagi kita guro mensahe sa ila before kita mag-end. Sige, mabalik tayo kay Sir Bao. Sir Bao, before kita mag-end, Sir Bao, no? Basi may gusto ka datamyawon, mensahe mo na lang, Sir Bao, for this Easter sa aton ng mga Filipinos, Sir Bao. Okay, so before we end this live coverage, of course, I would like to greet my family in Barangay Punta Taytay, the De La Cruz family, to all my friends, of course, in Barangay Punta Taytay, and of course, to all the listeners of Bombo Radio, to the province of Negros Occidental, and of course, to Bacolod City, to all the listeners, I would like to greet each and everyone happy Easter, and also I would like to tell everyone, please be safe because as of today, sige, pagyapon ng COVID here in Thailand, ang COVID is like 20,000 every day pagyapon. Wala pa yun siya nagnubo. Sige, pagyapon. Gali, Bombo Faith. Oo. Sige. Sir Bao, salamat, Geda. Ano lang kita, Bombo Faith kay Sir Ramil, no? Sir Ramil, mensahe mo na lang for this Easter Sunday. Baga tamyan na lang kita sa happy Easter Sunday sa tanan. Kaga direkta kita nga naga-report dito sa England, United Kingdom, ini si Bombo correspondent Ramil Isugon para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Okay, sige, salamat kid. Sir Bao and Sir Ramil Isugon, no? Sir Bao from Thailand and Sir Ramil from United Kingdom. Salamat kid. Happy Easter sa inyo nga duwa. Stay safe kamo dira. Happy Easter. Yes, sir. Sige, God bless you. Salamat gid sa inyo nga duwa. Okay. Bombo Faith, no? Ano gid subong, no? Ka-interesting gid sa mga stories. Ano pa gid ayan kung mga matsiling na tubi sa in some other countries pag gid no? Like like ang Bobo Andrew sa Romania. Kay ila dito ko nga religion is mostly Orthodox. So curious lang kung paano sila yung mag celebrate o kung mag-observe sang Easter Sunday Bobo Andrew ang Orthodox kung kung paano na balang ilang nga patigayon dito. Like kung ano ang ilang nga ceremonies. Orthodox Christians, no? Muna, no? Yes, Bombo Andrew. Kag sa Spain mismo, Bombo Andrew, kay nahibaluan ta nga ang introduce sang Roman Catholic diri is ang 'di ba ang mga Spanish. So nami pagintadi kung mabalaan man naton kung paano gito bala nila ang ilang pag-observe sa Easter Sunday bisan Bombo Andrew nag-modern na balahaw ang aton nga tinion. Correct. In this modern day kung paano nila gina-observe ang Easter Sunday kung gina-follow nila gihapon ang traditional Bombo Andrew or may ginbag-o sila sa ilang pagsulundan sa pag-observe sa Easter Sunday.
Okay. So, amo na Bombo Faith, no, ano gid subong, may mga celebrations gid kita ya nga very interesting, no. Diri sa ato di kabalugi kita ko anong lakat sa ato ding nga culture, sa anon diri sa ato ding nga mga holidays. Well, in some other countries sa Bombo Faith, abi mo sa una gani makapinsa kay lang. Palarias na ni guro sa bilog nga kalibutan, no. Gali hindi lain-lain. Kay syempre lain-lain ang mga pagpati, lain-lain ang ila kultura, kag isa pa ginaguro Bombo Faith nagavary ang lugar. Because of their ano na ganing term na gani ang lugar, no? Ang ilaguro nga situation sa position sa ilang country, maybe siguro damo influences in some other countries pagid. Bombo Faith kita diri sa Pilipinas, siya na diskubrihan tayo mo, no? Yes, oo, yung discover kita ni Ferdinand Magellan. Yes, oo. No, sa 1561, no? Gani Bombo Andrew. Tapos for almost gani Bombo Andrew. 1521, no? Stand corrected, 1521. March 16, 1521. Tapos amo ginaya mostly nato nga gina-observe Bombo Andrew, no. Makita taman bisan sa aton nga ginapanghambal Bombo Andrew, like sa aton nga bangko lamisa Bombo Andrew, di ba? Dira ginaya makita mo ginadaya nga may influence kita sa aton nga sa Spanish nga tradition or Bombo Andrew sa history taton mayara ginaya nga influence ang aton ang Spanish sa aton Bombo Andrew. At sa subong tayo mo ni Bombo Faith ang Semana Santa, no? Kay because of religion nga gin-impart man nila sa aton, amo na Bombo Faith nga nangin ano na kita Christian country kita kag ga-celebrate kita sa 40 days Lent, no? Yes, Bombo Andrew. 40 days Lent. So pag abot sang March 16, 1521, dana na Bombo Faith nagamat-amat na ang pagbag-o sang kultura sang Pilipinas. Sang una Bombo Andrew wala pa ya ginsakop sang Spain ng aton nga country. May arat na yan kuno yung Bombo Andrew way back sa mga istorya sa aton kaluluhan nga kapati sila Bombo Andrew nga sa kahoy may arat na sila yung gina-praise kumbaga Bombo Andrew sila gasimba sa kahoy sa bato, di ba? Sa adlaw, sa bulan. Sa bulan. Bombo Faith ang muna ko ng mga beliefs ginatawag ng mga pagans, mga pagano. Syempre ginasimba ang bukid, puno, adlaw, bulan, mga bituon, no? Mga bato. So amo na Bombo Faith sang una, pag abot ya sang mga Espanyol, amo na no? Nag-amat-amat na kita. Shift ang aton ning pagpati kag culture because of their influence man. Takes for how many years this la Bombo Faith nga gi-colonize ang Philippines, no? Yes. Sang mga Espanyol. Sige. Time check, 27 minutos na nakaligsa atak ng alas 9 sang aga. Bombo Faith kag mga kabombo, may dugang pagkikita ng mga topikong talakayin subong aga kag isa man sa mga inspirational nga mga size na stories. Kaya ito man yung makaupo na pila ka mga maswerte, no? Gabi nga mga struggles man nila Bombo Faith, at least nila nakuha ang kadalagan nga nangin abogado na sila subong. Yes, Bombo Andrew. So ato ihibaloon Bombo Andrew ang ilang nga story kung paano nila nalabot ang ilang nga handom Bombo Andrew nga mangin isa ka abogado Bombo Andrew. Kay may mga istorya na kita nga nabatian like kay regional accountant sa Bureau of Fire Protection Bombo Andrew, mapati ka nga anom ka times niya nga pagkuha. Subong palagi siya nakapasar Bombo Andrew. So amo na gani hambal niya nga dapat ang imo nga dream anon mo siya ng be patient, obrahon mo kung ano ang dapat mo obrahon, kag pangamuyuan mo nga malabot mo ina Bombo Andrew. Kay kita bisan kita gapati kay kung para sa imo ihatag gid na sang Ginoo para sa imo Bombo Andrew. Amo na gani ba nila nga dapat take into action skill. Yes, oo. Anan mo gid tinguan mo gid bala. Amo na gani bala nila sa Dios ang awa na sa taong gawa. Oo. So matutuod gini Bombo Faith. Sige, no, chikeron ta na sila karon, balikan ta na sila after sa sining nga mga pahanumdom. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Yari, ang pagtulog sa Easter maayo ang message. makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable. Number 1! Basta Radio Bombo! Time check, 38 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 sang aga kag mga kabombo. Welcome back diri sa aton nga palatuntunan ang Good Morning Philippines. Kag once again, happy Easter liwat sa inyong mga kabombo. Kag Bombo Faith, no? This time sa bago naman aton nga topic kag mga bisita, this is one of the inspirational man ni Bombo Faith. Actually, ang aton nga mga pastor subong sa pagkilala naton mga media personality man ni Bombo Faith, no? Yes. Kag iban mga low graduates kid. So ang ini nga kay gayunan Easter Sunday, so dapat mga positive vibes kid kita dapat mo. Makatag kita blas ang dugang nga mga inspiration, dugang nga mga motivational stories. No, dapat i-motivate man especially mga kabataan subong kung sino man ang mga makabati man dai, no. Kay makakita man sa aton nga Facebook Live, especially nga yung mga stories. Dapat man nila Bombo Faith kung sa problema masink in man sila ang mind. Kasi syempre, akala isa sa ato may mga handom, no? Handom mo sa una, ano handom mo sa una Bombo Faith? Ako handom kayo sa una Bombo Andrew, maging teacher. Maging maestra. So, pero maging teacher.
wala ako nag-teacher mo, Andrew. Bale, ang ako niya nga nangin kumbaga nag-eskwela ko Bachelor of Science in Development Communication mo, Andrew. Under sa College of Communication dito sa Isama University dito sa may Iloilo. And then gusto ko magtudlo actually, mo, Andrew. Galing lang kahit ti o lagi ko do kumbaga bala mo, Andrew, sang time nga po mo, Andrew, di ba sa entrance exam ta sa college, aware ka na nga, mayroon nga sa per department na may exam na da. So, entrance exam. So, bali, ang ako niya, Bombo Andrew, isa na lang gid ka points, Bombo Andrew, mapakapasar na ko, tani. As a teacher, tani? Kaso wala. So, maybe soon, Bombo Andrew, kung mayara ang opportunity kag i-push mo ang self mo nga maging teacher, pwede gid, Bombo Andrew. Kaya mo na subong, no, Bombo Faith, as ang hando mo as a teacher, tisubong ari ka na sa kanginan sa radyo. No, kaangay man sa mga kinadulong mo man mga balita sa itong mga listeners. Isa na sa mga pamaagi man nga nag-educate ka. Nagata ka sa information. You are a very informative kid to everyone, especially sa mga nag-rely gid sa radyo, no? Nga nagakuha gid sa mga legit nga information sa sining mga panahon, Bombo Faith. Ito kabudlay ka subong, no? Ito kabudlay gid sang lakat sang sitwasyon naton kay ang pagsinalayo naton na ka-experience kita sang pila man katuig nga pagbakol man ni COVID-19 sa aton, no? Until now ginabakol ta gyapon. But Bombo Faith, ang ini nga mga kauturan naton wala gid sila nagpapierde. No? Bisan pila ka mga kabudlayan ning natubang nila, mga challenges nga na-face nila sa time sang journey nila padulong sa bar exam. Bombo Faith, this time, giniguro, swerte giniguro sa ila, no? Yes. Do, kung saan pa bala Bombo Faith, ang Semana Santa, doon na tayo mingan gid, no? Nga Lent season gid, no? Ka-holy gid bala, Bombo Faith. So, isa ini sa mga patimaan nga ang pagtuo, no? Dapat tugtog mo pagin ang pagtuo mo para mangando mo makuha mo. Ikaangay sa ato ni subong nga mga passers. Actually, batch 2020-2021 ikaw na Bombo Faith nga mga batch sang passers, no? Yes. Pero galing nga nagwa ang result this year na, 2022. Bar exam results. So once again, congratulations sa ila. No, sa mga bago nga mga bugado, mga mga tagapangalagan man sang sang banwang sang public na Bombo Faith, no? So sa kadamo-damo gali sang mga nagkuha Bombo Faith, pila ganing nagkuha ni? 11,402 Bombo Andrew nga nag-take. Bali ang passer dire is 8,241 ukon 72.28% Bombo Andrew kag ini bala Bombo Andrew nga batch ang pinakadamo nga passers. Wow. Grabe, no? So imagine mo bala Bombo Faith, isang una as na remember ta pagsulod sa nga mga result or pagwa sa mga results sa nga bar. It's very, bako ganito, 7, naka-line of 7 ang passers. So which means, muna siyang isa sa mga pinakadamo nga passers. Sa una ganito, tag 30 plus, no? Yes. 40 plus, maka 50%, it's big, percentage na sa mga passers. Well, this is God's will, gid siguro, Bombo Faith. Kung nga, muna kadamo ang passers, ari na subong, no? Ang mga kasubo sa una, because ng wayam sa nakapasar sa bar, subong, ari na. Para sa mga kamot nila, kulang na sila Bombo Faith taking, no? Pero makonsider na gid sila mga abogado. Yes, Bombo Andrew. Sige, Bombo Faith. Subong arin sa pekalinya, no? Ato ni sila kilalahon kag i-share man nilang ilang stories kag journeys before sila nangin bar passers, no? Kag subong aga mga kabombo, Bombo Faith, ang ato nga mga kaupod sa pekalinya si Attorney Martigo kag si Attorney Norwin Diaz. Attorneys, good morning and happy Easter sa inyong duha. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupo niyo subong si Bombo Andrew and Bombo Faith. Ngayong aga, no? Okay. Attorney... Yes, good morning. Good morning, Bombo Andrew and Bombo Faith. Okay. And sa kay Paniero, happy Easter man sa inyo datanan. Okay, sige. Attorney Martigo and Attorney Norwin Diaz, salamat gid sa inyo nga tiyempo, no? Kag once again, congratulations sa inyo. Kag subong ari ka mo diri sa amon nga mag-share sa inyo mga stories man, no? Sa inyong mga pagtaklad. At least kamo nakakuha gid sang kadalagan gid, no, bilang mga passers sa bar exam. Mao na ko anay siguro sa kay Attorney Martigo. Sir Marty, kamusta, no?
Sa subong ano ka na, isa ka na kabugado gid. Sir, ano ang imo nga mga karon lang ng sikreto kag sa pati isa ka man sumakilala diri nga mga TV personalities man diri sa Bacolod. Pero Sir Martin, no, sugura naton ano nga nga agin pursue mo no, nga agin pili mo being nga mangin abogado o kon lawyer. Attorney Marty. Thank you, Bombo Andrew. Ang nagsugod ang handom ko sa nga mangin isa ka abogado was you mentioned already nga ang obra naton antes kita naglanding sa sining field o kon profession. Nangin isa kita ka of the night kita sa media industry. Yes, sir. Isa kita ka news reporter for antes sira ang amon nga istasyon sa Bacolod. For 15 years nangin isa kita ka news reporter, no, TV news reporter. Yes, sir. So siguro nagsugod ang journey ko, should I say, is tungod lang sang kalawigon bala nga sa pag-cover sang balita. Siyempre hindi malikawan, we would encounter mga issues, correct, especially legal issues na sometimes hindi tagid mayo maintindihan or mas mayo nga maintindihan ta pagid sang matulid para nga mangin ma-explain ta mayo sa mga sa aton nga public, sa mga nagapamati sa aton kag nagalantaw. So siling ko, why not nga since do medyo tawhay naman ang schedule ko kay tungod bala siguro I don't know kung masiling man ni Bombo Andrew sang iban man naton nga mga newscasters nga sa kalawigon mo na bala sa obra, maybe not just in the media but in every profession, sa kadugayon na bala nga sometimes do wala na challenge, daw medyo routine na ang imo nga obra. So I told myself nga siling ko I wanted a new challenge. So siling ko, why not enter law school, study law, and take the bar and become a lawyer. Kay ang plano ko gid man niya later on is to be able to incorporate ang legal knowledge nga makuha ko sa ini nga profession sa media industry, sa public service. So siguro mas maayo pagid ang mangin reporting naton kung may ihibalo kita sang matulid sa layi naton. So that pushed me to enter law school. And right now, ari nakita sa aton nakuha ta ng handom naton. Okay. Attorney, sir, before kaya sir nangin pagbalik mo eskwela sa law school na gid. Ano kang gid anay sir? Ano gid gani ang imong natapusan, sir? Well, ang college degree nag-graduate ko sa University of St. LaSalle. Ang akon nga course was LIACOM, Liberal Arts and Commerce. Ang major ko is Mass Communication and Marketing Management. So, ano kita gali si Attorney Martigo before, no? Linyada, gali ang profession niya before. So, sige. Attorney, mabalik ko na karon sa imo sa mga dugang pagkita ng mga questions. Kag tutukan na naman karon ang inyong pagiging mga journey sa before ka mo nakalabot sa hamuning kadalagan. Sige, ma-proceed kita kay Attorney Norwin Diaz. Attorney, good morning. Welcome to sa Bombo Radio Bacolod. Sir. Mayong aga, action, Bombo. Pasensya ha. Bombo Bacolod. Mayong aga sa tanan. Mayong aga sa mga tagpalamati. Mga tagapagpalamati. Gid. Sang hindi nga presturyoso nga Bombo Radio Bacolod. Mayong aga Bombo Andrew. Kag sa maanyag nga si Bombo Faith. Okay. Attorney, salamat, gid, no? So, welcome to Liwat. Sa amon dere no sa station sa Bombo. So Attorney Diaz ang imo ni nga tiyempo subong do masiling mo gid nga ano gid no nakatagit sang dako kayong para sa imo kay because nga nakuha mo gid no mangin isa na ka abogado. So before Attorney Diaz ano ning imo nga mga ano ni sang una bala ang imo gid nga mga trabaho before ka nangin bar passer, Attorney? Okay, bali nag-graduate ako sa 2016, no? Nag-graduate ako 2016 sing ako nga bachelor's degree. So, accountancy, then after na nagkuha ako sing board. Thereafter pagkatapos ko pag makapasar ko sing board sa ako nga pagka-accountant, ini nga gintawgan ako sing isa ka city administrator diri sa syudad sing Iloilo nga si Attorney Hernando Galvez. Kaya ni gin-offeran niya ko nga mag-ubra ako sa Iloilo City Government.
It is a very humbling experience. I started as job hire. Maski accountant ako, I started as job hire. So as nag-start ako sa pinapuno ko. And thereafter, in 2017, I enrolled in law school. So, as siguro as influence man ni Attorney Hernando Galvez Sakon. Kagang kaupod man ng mga abogado dira sing syudad nga ti kuno kay accountant ako mas maayo gid nga parisang ko inasiya sing knowledge sa ating nga liye. Kagina nagsulod ako sa University of San Agustin and eventually dira ako natapos ang akon nga Bachelor of Laws and I graduated sing 2021 lang. And currently I'm still connected with the Iloilo City government as an internal auditor na. But I am now currently detailed at the City Agriculturist Office. Kag dito naman ako subong naga-upod sa ila, kag upod sa aton nga mga kubos nga mga mangumugon. Okay. Okay. So, attorney, may na-mention ko to nangin top 3 ka sa mga comprehensive exams, if I'm right. Na-mention sa ako sa source person. Yes, I am one of the fortunate takers ng amon nga compre exam sa University of San Agustin. Okay. Actually, do wala ko man na siya ganigin expect. Okay. Pero gin pangabudayan man nato na kati deserve man namon tanan yung pagpasar. Pero kung isipon mo, topping the exam is not the gauge. So how good you are. Correct. Gapat gid ako dira. Okay, sige. Attorney Dia, salamat gid no. Bombo Faith, maprosita kay balik ta kaliwat kay Attorney Martigo. Sir Marty, may question si Bombo Faith para sa imo, attorney. Good morning, attorney. Good morning, Bombo Faith. Yes, sir. Bali, sir, ang sanguna nga sa pidya ka na mention mo kagina nga amo man na ang nangin imo nga isaman ka inspirasyon nga nagkuha ka sang laws kay ti syempre kinahanglan nga ma-educate man naton sang kag kita mismo ang makaintindi sa mga layi kag aton nga mapahayag sa aton nga mga tagpalamati kag mapaintindi man sa ila. Pero sir, personally may ara ka man nga other pagid nga inspiration nga nagtulod gid sa imo nga dapat mangin abogado gid ako aside from being a media practitioner, sir? Well, siguro ang isa pa gid ka story behind that is ang isa ko ka ang tita ko nag-mention siya sa akon nga gusto niya ko tani pa eskwelahon kuno masters, pakuha master's degree. Siling ya kay lain ginaya kun may ara ka sang degree bala nga nga aside from the college degree maisa ka pagid kay subong kuno very competitive na katama ang market, especially magpangita obra, usually advantage gid ang may ara nga MBA, doctorate, di ba? Tapos ginambala ko man sang actually hindi na ko tani kay siling ko do medyo okay na ko, satisfied na ko sa trabaho ko sa media. Siling ko do feeling ko okay naman ni hasta sa ulihi. Kaling nakambal siya nga lain ginaya kung naka-eskwela ka nga madugangan mo ang imong educational attainment para later on may ara ka edge over the others. Siling ko sa lawas ko, siling ko kung ma-eskwela man lang ko masters, might as well ma-law school na lang ko. Anyway, mahilig ko gyapon maglantaw sa una sa mga mga legal TV series drama, legal drama like The Practice, Boston Public, Suits, mga muna. So may inspired ka man sa mga, although these are Western TV series, pero ma-inspire ka man bla sa ila ng mga sa istorya nila. So siling ko might as well kung ma-eskwela malangig ko another wala untat nga eskwelahay ang aton. Siling ko ma-eskwela man lang ko, might as well law na lang ko. So isa man ang nag-inspire sa akon. Okay. May pagid Sir Marty no sa subong ni as na-mention mo to no isa sa mga inspiration mo pagid. But sa dalayon mo nga trabaho as a TV as a media man. So Marty, sa imo nga obserbahan sa public, basi may nakita ang pagig sa pagig nagtulod man sa imo no nga mag take pagid or mangin abogado, Sir Marty. Well, makita naton nga
makita naton syempre sa aton nga ang bilang trabaho naton sa media Yes, sir. ginatawag tani gani nga public service. Correct. Because makita ta nga ang aton gidiya nga ginaserbisyuhan mainly and primarily is ang public. Mugid. So sa aton nga pag-cover sa mga balita, gina-interview ta, ta makita bala ang mga problema ga-arise sa Correct. society, especially ang mga sasapigado gid na side. Mugid. No, do ka cliche man pamatian, Yes, pero makita naton nga kung sa layi lang ya when dapat supposed to be ara ng layi kay para equalize ang gap between the rich and the poor. Yes, sir. Pero ari ari balagyapon kung makita naton nga kung pigado ka, hindi ka medyo kasarang magkwa abogado man, di ba? Sometimes makita naton ang mga injustices nga katabo sa sistema bala siguro Correct. sa setup sang aton na government right now. Like one example, siling nila kuno nga wala ang justice or ang layi para sa tanan, hindi para sa pigadong magalan kay tululupong tanan. Correct, sir. Pero ang ako lang nakita like for example, ang concept sang bail o kumpiyansa. Di ba? So kita ang isa ka tawo kung isa ka akusado may ara siya sa right or sa kinamatarong nga magpiyansa, no? Subject to several provisions and conditions. Yes, sir. Pero kung inaya kung mag-bail ka, even though may ara ka sang diretsyo, kag may ara ka sang valid grounds, pero kung wala ka inugbayad, hindi ka gyapon kapiyansa. Correct. So dra pa lang mismo makita mo nga may inequality gyapon between the rich and the poor. So sa aton sa public service makita ta pero may interview ta pero may ang ginapigos. Correct. May interview ta pero may ang mga pigado, no? Makita ta nga dapat tani kung kabalo sila sang layi, kung kabalo lang sila sang kinamatarong nila, wala ni sila nag-amuni nga sa amuni nga problema or sitwasyon. So isa man na guro nakita naton nga gusto man naton nga makabulig basic pa lang, no? Basic pa lang. Okay. Sige. Attorney Marty, salamat again. Mabalik kami anay kay sa Attorney Norwin Diaz. Attorney, balik kami sa imo, Attorney Norwin. Sir, kami sa mga gina-ask na mga questions kay na sa kay Attorney Martigo. Ano ang imo pagiging mga service inspiration mo pagid no nga naging kurso mo pagiging iban syempre magsiling kita bugas siya nga kurso, it's very challenging no? Do ka tama gid ka budlay bala. Very few no nga mga individuals ang gaka-inspire or naga-take up gid sang nga mga sa isang course. Attorney Norwin, para sa imo ano ang kung saan pa bala ang imo nga haligi nga yes no so ano gid ang isa sa mga rason nga nagtulod sa ako na magsulod ng bugas. Well, ano da, do you know this is a very personal story but i-share ko na lang. Yes, sir. When I was in my childhood years, at yung mga elementary ko siguro, my parents were a victim of unfounded, baseless, and malicious prosecution. Which ito ko gid niya nakita yung hindi gidya man kung ginagamit nimo ang layi sa sala nga butang. Pag didto ko man nakita ang ako niya ginikanan halos hindi na makatulog sa pagpanundong niya sila kuno may kaso nga maski dapat wala sila nga mo sa dito. Grabe no. Isa na siya sa nagtulod sa akon. Nga dapat maging isa ko ka abogado kay para maproteksyon ko una ang akon pamilya. Pamilya gid dapat ang una. Kag di protection man sa para man sa akon, para sa pamilya. Kag di para man sa mga pumuluyo nga gakilanglan sa legal services. Sa moment to ginambal ni Attorney Gono. Nga dapat ang legal services ng isa ka abogado is hindi lang niya limited kung sino lang nga may kwarta. Kundi ina siya dapat para na siya sa amon sa gani sa ginatawagan naton sa social justice nga those who have less in life must have more in law. Kaya hindi porke nga ikaw isa ka pigado. Kag ako naghalin ako sa pagkapigadong asa subong pigado man ya. Ini isa ni siya kabutangan nagsaman sa mga nagtulod sa ako. Nga inisa maging isa ka kung saan isa bla kahagdan. Isa kagdan. Nga para makatibawas man sa pagpangabuhi nga ini. Pero ti upo dira ang isa na iti makabuli ka na ti bilang isa ka abogado. Isa na siya kag luwas pagid sa mga natabo niya sa akon nga ginikan. Yun yung nakita ko man. Nakita ko man personally. Kasi ako maupod ko pero may man mga pigado nga inaabala nga akong pigado kag ginapigos-pigos ka lang.
ina nga maski imo duta ang balong kaako na. Correct. O may titulo ko. Yes. O ti sige kung may kinamatarong, kung may kinamatarong ka man nga pigado ka. Ano ang balon si mo sing ara sa puder kagang ara nga may mga kwarta. O sige, bala ka to o ti kasuhan ka na mo. O ti kumakaso ka may kwarta ka. Dumo na bala to. Hindi siya maayo nga nyalan tawo na ton tani sa kusina. Kag hindi gid siya maayo. Kadamo sing mga tawo nga ginagamit ang layi para mamigos. Oo. Tamo sina, ang isa na siya sa mga nagtulod sa akon. Nga ina nga mga tawo nga ginapigos, isa na siya sa mga una kong buligan. Kay dira ako naghalin. Kag hindi liwan sa akon kung isa na ang akong mga ginikan. Nga being biktima sa pagpamigos. Kag sa mga baseless and malicious prosecution. Kag na-experiencean ko bilang isa ka bata, masakit makita mong ginikanan mga ginatulog. Masakit makita ang ginikanan mo nga nagaproblema. Kung amon ang experience ko, hindi ko gusto ma-experiencehan as iban mga kabataan. Namon asang ari ako diri subong. Pag nalipay man ako kung ano man ako nataputan. Kaya ari na ako para magbulik man sa ila. Okay. Grabe Bombo Faith, no? Kaya kada isa sa aton is may ano gid man mo, may mga experiences gid kun nga i-pursue bing amuni bing specific bing nga mga dapat obrahon, no? So, kakay sa kay attorney Martigo, kay attorney Diaz, may mga kanya-kanya nis nga mga pananawan kung nga agin pursue gid Bombo Faith, no? Nag-persevere gid sa bla. Sige, attorney Diaz, salamat gid. Mabalik ko da karon sa imo. Ma-proceed ko kay attorney Go. Attorney Martigo, sir, nang arana, no? Nag-start ka na eskwela as sa law school diri sa isa ka universidad sa Bacolod. Pero Sir Martin, may mga ano ka man may mga pagpangdoduwa ka man bala or itsakto man ba desisyon mo nga mag-eskwela ka for ano gid no sa law school, Sir Marty? Pangduwa-duwa ang siguro ang isa lang nga pwede ko ma-share nga feeling ko pagtapa ko pa lang sa law school nangin do ginhatag gini sa akon sa Ginoo was that sa amon to nga time pagsulod namon may ara na duha ka scholarship na open. Okay. Hindi mo na pag-applyan but ang duha na ka scholarship ginahatag sa usually sa mga bag-o nga freshman law students nga may pinakataas nga GPA or score sang college mo bala sa undergraduate mo. Wala kita daya ka ano kasi syempre hindi gid man taas ang aton nga GPA or ang score ta sa college. Pero 2 weeks in law school, ginpatawag ko sang dean namon, si Dean Ralph Sarmiento. Nakul ba ko kung anong sala ko, basta ginpatawag lang ko, ginhambalan niya ko nga siling niya, ang isa ka scholar sa batch ninyo, nga from Dumaguete, 2 weeks pa lang naa sa law school, nag-quit siya, naguntat siya, kay tungod, I don't know for what reasons, naguntat siya. Then, ang next sina nga ang next sina nga taas na average is ikaw. So automatically ikaw nang makakuha sang slot sang scholarship. So pag syempre wala mo ni gin-expect na blessing, ang gwa sinate ay finished law school nga isa ka scholar. And maswerte ta kay naka-save kita sang tuition, ang ginbayaran ta lang miscellaneous. So siling ko do ginahatagid sang Dios iniguro sa ako kay wala ko man gin pangayo nga mangin scholar. Wala man kita nag-apply. Ginahatag lang sa aton. So da palang gambal ko nga Lord para gini sa akon kay ginahatag ko ni sa akon. But along the way siguro feeling ko bisan si attorney Norwin pamangkuton mo kag iban man nga managkuha sang ang nakaagi sa law school sa kabudlayon siguro kag kakapoy sa law school makasulod gid man sa ulo namon nga agin sudlan hindi nga kabudlay-budlay ulingin ulsol wala blaw maginulsol gid bala nga ay nano manigin sudlan ko yaman nga kakapoy amon abla so syempre may ara gid man nga ano ni untaton ko na lang ni pero siguro sometimes bala nga either may isa ka subject or exam nga wala na pasaran or wala ka sabat sa recitation. So kumbaga bala if you feel disappointed may mga thoughts nga gaamo na gasulod sa ulo mo so hindi gid malikawan. So ara gid man na pero the fact siguro nga ang handom gid sa ulihi bala to
really pass the bar and become a lawyer, mas nagpangibabaw. Correct. So amo na. Okay. So Sir Martin, no, dari kita. Sa time ni sa pag-eskwela mo, hindi nakagraduate ka. By the way, attorney, saan ka ganyan nakagraduate, Ged, sa law school? 2020. 2020. ko. So, 2 years ago na siya nakagraduate. Yes, It takes for how many years, any attorney? ang law school, usually in universities din sa Philippines, 4 years na. 4 years. But I finished mine 5 years. Kaya wala ko nag-full load kasi siyempre ka-obra ko. Oo. Doon nag-regular student so, 5 ka. years. Oo, may Okay. pagkaamo na. Kaya basib lang magulpihan ko sa subjects. Kag di Correct. ko maarapalan. So, sling ko, hindi ko pag-full load. Amugid. So, attorney, no, naka-graduate ka. When gani ang first time mo nga kuha sa bar, Attorney Marty? Well, the recent bar. Amo ni siya. That was my first take. Wow. Grabe, no? So, ano ang imong expectation sa process mo for bar exam? Attorney Marty, anong imong mga nagadlagan sa pinsar mo sa mutubi nga time sa pag-process mo na nga makuha ka na bar exam? Actually, ang amon siguro nga experience din ni Attorney Norwin, pinasahi ini kumbaga tigin hashtag best bar ever because historic siya eh. This is the first time nga magkuha kami sang bar exam in the middle of a pandemic. Number 2, this is the first time nga digitalized siya. And number 3, this is the first time nga regionalized. Siguro madugang mo pagid ang first time nga wala sang top 10, no? First time pagid siguro nga taas ang passing rate kadamos ang first time eh. So ang question mo sa akon about preparations during the exam, stressful ka tama. Minsara bala, there's uncertainty before you. Supposed to be 2020 kami makuha sang exam, gin postpone because of pandemic. 2021 naman nga November. Pag 2021 November gin postpone. January naman. Pag January gin audit, bagyo audit, gin February naman. So kapilagid bala. So tapos sa sina nga postponement ara pa sa sulod mo nga what if mag-positive ka sa antigen test? Ang tanan mo nga tinunan, babay. Hindi ka kakuha exam. So isa pa gid na nga nagapabudlay siguro kag mo na bla, just to be fair, if I may be allowed to mention this bla sa amon na ginhambal sang amon na bar chair, former bar chair si Justice Marvic Leonen, may mga iba ni, may mga issue bla nga gagawa nga ang ini kuno nga bar, ang mga nakapasara sa sini nga bar was daw swerte sila, hapos lang kuno ginhapusan kay gin 2 days lang kag tanan. Well, ang hambal ni former bar chair namon Justice Marvic Leonen nga wala sila right to judge sining bag-o nga set of lawyers nga hapos ang inagyan because wala sila kaagi kaga-experience sang inagyan namon to take the bar. So amo malang na. Okay, sige Attorney Marty, salamat kid no. Ma-proceed ta mong buffet kay Attorney Norwin no. Attorney Norwin, ano ang sabahin mo naman niya nga experience mo time na sa nga naga-process ka na to take up bar? Isa gina sa mga mabudlay nga decision actually to take the bar. Taking the bar is a very big step. Hindi ka pwede nga mag-lax. Dapat ang diligence mo. You know, the preparation must be holistic. Correct. Galing sa ako naman yung part, no, naging mas mabudlay ang pag-take ng bar. Not because of the pile of books that makes it difficult, but for the reason that I lost someone. Yes, I lost someone. Yes, it's way back August last year amidst my preparation for the bar. I lost my mother. I lost my mother. You know, sa dira mo ni siyang pinakagrabe nga sa akon nga challenge. And it's really heartbreaking. Lan tawa bala. Mother mo na yung nadula. It's not any other person. Kung stranger gani gahibit ka pa, break ka gani mahibit ka pa. Correct it. Diba? Pina pa nga nadula yung mother. Actually, sa subong nagabat siya ko. You know, if pare lang mother ako, she would be really happy sa ako na ano. Imagine mo na ba nagatuon ka? Oo. No, nagatuon ka, das mo nang gatululo nang gidiluha mo dun ka kaintinti. Kailangan do ka ano sa experience. Pero isa na siyang mother ko gid nga number 1 gid nga
nga supporter ako. Masagalan, though, this is all for her. O isa pagidugang ko na lang, no? So while preparing for the bar, balaan naman nga ti samon sa Sanag kati nag-pandemic, so online ang graduation. Dito kita mo yung samtang naga-online graduation. Ato ko to sa ara ko sa DSWD nagapila ko to para sa ayuda sa hospital bill. Ato ko tinapakasubo to sa kilid ko gapamiyumigo ko to sa kilid tumamo na ako. So isa na sa mga experiences gid nga tamaan gid ka budlay. Oo. Kagtibalaman na kagtiiluwas sa mga very unfortunate events nga mga natabo sa kuno. Balana sa ni Panyero ko di Ternigo. Yung pag-prepare sa bar should be very holistic. Should be very holistic. You know, alam is a bonus. Dapat magkato ka dapat fully prepared ka emotionally, psychologically, kung dapat ginaim mo ginasalin sa sugod. Dapat nagkuha ka para pasaron mo siya. Hindi nga nagkuha ka for the sake of taking it. Correct. Kag sabayan ko itong storya ni Attorney Go, no? Nitutuod ay try nyo magkuha bar sa amon nga time. Imagine mo, antigen mo pa lang. Pag negative sing antigen mo, doon pili mo doon nakapasar ka na sa bar. Hindi, seryoso. I saw a lot of my classmates and batchmates nga doon nagalumpat hindi pagkita sing antigen nga negative. Even ako, batsag mo doon mahibi-hibi ka man. Ako makakuha agad sa bar. I am saddened lang gid, you know, during sa antigen. I have friends man nga nag-positive and is not able to take the bar. Amo lang gid na siya. Pero as to preparation sa bar, tamaan gid siya ka budlay. Tamaan siya ka budlay. Hindi siya basta-basta. Correct. Grabe preparation. Tutuod, nagaduda ka sa kagalingon mo. Dudahan, question mo self motor ni, no? Balaan gina ni attorney. Dudahan mo na kung galingon mo, mas gabasa ka kapila mo na basa mo. Gobi nga duda mo sa kagalingon. Attorney, why ka ba nakapinsar nga ang balasahon mo gati nangkas? Pagkakita mo nga gati nangkas ang balasahon mo, dumatras ka? Naglabot dito sa admin ka. Ako tutuod to be candid, I know this is on air, pero there's one time gud yang aging ko akong libro, hindi ako grabe. Hindi lang kay tungod mabudlay kun sa kadamuon man balasing problema man nga nagaabot sa tunga. Amo na dudahan mo gid kung galingon kung kabalo ka kung hindi. Grabe, no? Ano mo gid, no? Bombo Faith, Attorney Go and Attorney Diaz, ano mo gid ang self mo, no? Oo. Matakos mo gid yes, balaw. Oo. Gin komismo ka sa kaugalingon mo nga may best gid actually aka-experience mo kung mag-board exam. No? Ano mo gid pamangkot kung kaugalingon mo nga sarangan mo ni Bla. Sarangan ko ni. No, so grabe. Sige. Attorney Diaz, salamat gid. Mabalik ko kay Attorney Martigo. Attorney, ano mo na lang gid be ang mga syempre yari na kita, no? Ang mga sekreto na lang gid. Sa aton nga mga sini nga mga generation manog kwa abogado kag ara mismo sa nag-eskwela pa lang. Subong sa bugas siya. Attorney Marty. Okay. Ako, I will be sharing this from experience. Kaya mo gid mismo na experience ko. Sa mga ara pa lang sa law school, subong, no? Separate niyang advice, unsolicited advice or tips sa mga while in law school. Number 1, always take time nga mag-study. Kung gatuon ka, tuon. Hindi na maghimo sa iban. Focus sa tuon, butang na ang iban. Kung mag-enjoy ka, mag-inom ka da upod sa friends mo, maglagaw ka da, lagaw, inom, hindi magtuon. So hindi pagpihaka ang atensyon mo. If it's time to study, sulod ka sa kwarto mo, panrang ka, tuon ka, patsyon mo TV mo, hindi ka ako magtuon ko, gina-off ko ng akon nga wifi kag ang mobile data. Okay? O wala ko yung ginapatay, ginang cellphone. But at least, wala ka sa internet connection. So kung tuon, kung enjoy. Hindi sa pagdunga, na kay makita mo kung kisa ang iban, bala nga, ara upod sa ila barkada, kadlaw tapos may libro, no? Tapos gabasa-basa. Although it works for them. Well, it works for them man siguro ya, but sa from my experience mo na kanugod sang oras nga ituon mo, correct, nga wala man lang nagsulod sa ulo mo. So amo na, that's one secret sa time management. Number 2,
Hindi siguro pwede ka tinamad sa law school. There are no Correct. shortcuts. Kay syempre kung tuksoon ka sang professor mo in law school daan niya, hindi na siya pero sang college and in high school nga may professor ka nga lecture sa blackboard. Iniya ka mo yang pamangkoton, so gina-assume na isang professors nga kabalo na kamudaan kakatuon na kamo, mamangkot na sila to know kung tsakto ang pag-intindi mo or if nagbasa ka or if nagtuon ka. So preparation is key. Number 3, very very important kid, is to have yourself a peer group. Lain ang effects ng group studies ang sa ikaw lang isa. Also in reviewing for the bar. Because kung magtuon ka lang nga ikaw isa, yes, damo ka sang legal knowledge, makuha, may maintindihan ka. But observable, once mag-discuss ka na sang natunan mo sa iban mong mga upod, masig, ay, amo na gali, wala ko na kabalo, or, uy, amo na gali, abi ko yan, naya, amo ni, na bebla. So, ang ginahimo na namon usually, especially during exam week, ang hinahimo na namon sa mga barkada ng tawag namon ng mga barkada backseat boys, because ara kami na sa likod tanan gapungko mo. Mga laki tanan backseat boys. Ang nahimo na namon is kuno syempre gatuon kami 2 weeks or a week before the exam, tinuon kami na, tapos maybe 2 or 3 days before the exams, mag-group discussion kami na. Dapat, pag group discussion namon, nakatuon na kami, sharing na lang na, habuyanay na lang kami na sang nabalaan namon, ideas, questions, review, para mabalaan mo balakon to synthesize ang natunan nyo na muna. So, lain gid kay once mag-study ka, mag-review ka with a group of people nga upod mo gidyabla sa law school nga imo gidya mga badi-badi Yes. Mas ga-process mayo, mas maintindihan mo ang lecture kag ang inyo nga ginatunan. So mas hapos siya intindihon. So amo na sa law school. Ang sa bar, well, sa bar siguro ang normal is mag-graduate ka March, kuha ka bar November, so mga 6 months ka. Sa 6 months siguro hindi man gidako maperde or madula si mo kung hindi ka anay mangin very active sa social media, hindi ka sagi post anay, no? Hindi ka anay sagi lagaw. Do amo gini sa kumbaga ang 6 months nga last hurrah. So ano gid bira-bira gid, but at the same time amo ginhimo sa mga friends namon, di mas mayo kay mapilitan kami mag-isolate because basi mag-positive kami sa antigen. So ma-isolate gid kami, nagkuha kami isa ka condominium nga ara kami datanan everyday tulog, tuon, bugtaw, kaon, tuon, tulog. Amon routine, sige lang. Pas gina kayo. Correct. That it helps nga hindi nyo pag-i-isolate ang lawas nyo, mag-review nga kamo lang trangkahan yung lawas nyo sa kwarto nyo for the rest of 6 months. Lain gidya if may maka-istorya ka, may maka-group study ka nga iban nga tao, maybe just 2 or 3 of your friends. Kay lainay ang may mga, 'di ba? Si Attorney Norwin would know sa kalabaon sang scope sang law, no, sa kadamuon sang subjects, hindi mo na tanan matun-an, kag hindi mo na tanan ma-master or maintindihan. Even nakatapos ka pa sa law school, no? So ang mahimo mo da is at least makakuha ka insight nga mga natun-an mo, ma-share mo sa upod mo, ang mga natun-an sa upod mo nga wala mo matun-an, ma-share sa imo. So amo na, siguro amo lang ang ma-share ko. Dra pa lang apuslanon or helpful na para sa mga aspiring lawyers natin. Okay. Sige, Bombo Faith. Yes, thank you Attorney Go. Kay Attorney Diaz naman kita. Attorney, na-share mo kang kaina nga si mother mo na you lost your mother last August last year. Paano mo siya, sir, na-handle nga, like, syempre heartbreaking siya Kaya syempre, amunahan ba niya kagina bombardyo nga, masakit ang madulaan sa nanay. And si nanay pa ang number 1 supporter naton, Bombo Andrew. And I know the feeling, Bombo Andrew, nga nadulaan ka nanay. Paano mo siya, attorney, na-handle? Kag kumbaga, sige mo siya ang review mo, ang preparation mo for the bar exam? Una-una, ako gid siguro nga ginobra focus ko man di ang attention ko sa father ko, sa mga utod ko. I have a baby sister. She's only 4 years old. So diray medyo lingaw-lingaw kada, and every week naga-visit ko dito sa naga-visit ko sa cemetery, prayers, along upod man sa mga friends mo, kag ginkaptan ko ang fact
nga siling ko. Pag ini ginsigi ko, malipay ni madra ko. Hindi ko siya gusto pag i-fail. Kaya isa ini sa mga handom niya sa akon, so dapat ini tumanon ko. Hindi lamang para sa kagalingon ko, para sa pamilya ko, kundi para man mismo sa iya. Nga maski wala na siya, ini obrahon ko ni tanan. Isa na siya sa mga ginhugutan ko gid sing kusog para ini akon padayunon. Okay. Sige. Attorney Diaz, salamat kino. Lastly, before kita mag-end Bobo Faith, mabalik kita kay Attorney Martigo. Mga na lang kita sang iyabing mensahe man. Kag pagtamyaw yan na lang sa mga nga nagapamati. Masubong same man kay Attorney Norwin, no? Sige, Attorney Martigo. Thank you Bobo Andrew and Bobo Faith sa sining opportunity nga sa matagan man kami sang opportunity nga makapasalamat no sa amon. First of all siguro pasalamatan ko ang akon nga mga pamilya ko gid no. Ang akon nga wife, ang akon nga anak, syempre 3 years old pa lang but amo nang gahatag sa imo sang kusog bala nga every time sa kakapoy mo, pagpuli mo sa imo balay, amo na dayon ang masugata sa imo so makwa tanan mo nga kakapoy. Ang akon nga family, no, mga katiyaan ko, mga katiyuan ko, mga cousins ko, wala untat ang pangamuyo. Kabalo ko damo sa nagpangamuyo for me and for us. Ang iban hindi ko kay kabalo kung sino bat ka pangamuyo for me. Madamo gid nga salamat kung sino gid man kamo. Second, I'd like to thank my Nautod na Bobo Anthony. Sige, matag na lang tayo new link, no? Kay tagaan ta sila liwat sang tiyempo pagid nga makatagit sila sang mensahe nila kag makatamyaw sila. Sige, mga kabobo, standby kita na for a while, no? Panubalikan nato ng ato ng mga bisita, ng mga madinalagawin ng mga abogado, Bobo Faith. Sige, mga kabobo, please standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Time check, 24 minutos na nakaligad sa takdang alas 10 sa kaga mga kabombo. Welcome back diri sa itong kompleto tunan ng Good Morning Philippines. So Bombo Faith, balikan na lang to natin ng mga bisita, mga abogado subong, no? Sa piyang kalinya si Attorney Marty Go kag si Attorney Norman Diaz. Attorney Marty, sorry gid na utod kita. Pwede mo to mapadayon na. Let's start. Thank you, Bombo Andrew and Bombo Faith. Sa nasiling ko na, no, dasigon ko na lang kaya first na hambal ko naman. First and foremost, pasalamatan ko ang Ginoo gid. Siguro tanan kami nga nakapasar. We owe it all sa Dios, sa Ginoo ko nga ginhatag gid ni sa amon ang ining ang ginapangayo namon sa amon. So salamat gid Lord, thank you. Number 2 ang akon nga family, ang akon asawa, ang anak ko, ang mga katiyaan, katiyoon ko, mga cousins ko sa tanan nga pangamuyo kag support. Hala padala pagkaon samtang review, no, tanan nga kinahanglanon, pangdulong sa mga kinahanglanon, sa mga libro kag tanan. Ang third ang akon nga alma mater, pasalamatan ko sa paghatag sa bar ops sa bar operations nga para mangin masulhay nilang bala sa amon nga mga bar takers ang pag-process sa mga kinahanglanon para sa pagkuha sang bar. Ang akon peer group mismo, mga classmates ko nga ululupod kami nagpulaw, nagpalibog, nagpapraning, kag bisan nagbinaisay para lang sa ini nga sa kaluoy sang Dios tanan kami mismo nakapasarman. Wow. So salamat man sa ila kag sa tanan pada nga mga kilala ko kag hindi ko man kilala nga ga-approach sa akon nga naga-greet, congratulations kag nahabal nga nangamuyo sila sa akon. Madamo gid nga salamat sa inyo tanan since ginhatag ni sang Ginoo sa aton na aton ni dapat ibalik. No, sa iba naton nga mga kauturan. Okay. Thank you gid Bombo Radio. Okay, sige, salamat gid Attorney. And lastly, Bombo Faith, kay Attorney Norwin na lang. Attorney Norwin, ano mo na lang mensahe mo na lang before kita mag-end? Una parehas kay attorney ko. Ginapasalamatan ko bidya ang babaw. Sa tanan nga kaayo kag mayo nga pagbulig ya. Ini tanan para gina sa iya. Sunod ang akon nga pamilya, akon nga father, ang duwa ko ka utod. Ikatatlo, salamat gid kay Attorney Hernando Galvez nga siya gid ang isa sa mga nagbulig sa akon. Sa malabot ko ni kay Miss Chari Pahilagaw, sin Pahilagaw Accounting Firm nga wala man nagauntat sa pagbulig sa akon. Kag kay Miss Angel Hernando nga isa man sa mga nag-inspire sa akon nga para padayunon ko ini. Kay Attorney Jonalyn Berliantes nga amo ni siya ang akon yung naging pure body gid nga naging upod-upod gid sa pila ka bulan nga para magpreparar sa bar nga ni, and si Attorney Berliantes isa man sa kaupod ko man nga nakapasarma. Sunod sa University of San Agustin kay Dinterol, sa Iloilo City Government, kag sa tanan man nga mga abyan ko nga nagatawag sa akon, naga-chat sa akon, naga-congratulate, naga-post kag ang tanan gid, including kamo sa Bombo Radio, madamo gid nga salamat. Kag isa sa mga i-share ko na lang lastly, ini nag-inspire gid sa akon, ini halin siya sa linya sa Bar Boys nga movie nga hopefully nga isa ni siya sa maging hugot ko. Isa ni siya sa maging kaptan ko, halin sing pagsugod ko, sing pagskwela, sing law hasta sa makatapos, hasta na mag-practice sa uli. Ini ang hambalya, kag ini nagapati ako. Nga yara, nga sa kada letra, sing layi, nga amon nga ginabasa, kadang amon nga ginatun-an, dira na siya nakasalalay. Ang kabuhi, ang propiedad, kag ang kahilwayan sing amon kliyente. Amon na siya ang responsibilidad bilang isa ka abogado, taman din siya kadako, amak mo. Ara sa mga kamot nimo. Base sa mga layi nga imo ginabasa, ang kabuhi, propiedad, kagahilbayan. Sa liwat, Bombo Radio, madamo nga salamat sa higayon nga ni ginhatag niya sa amon si akon nga panyero nga si Attorney Go. Kag more blessings man sa inyo. Okay, Salamat. Thank you. Okay, salamat. Kaya congratulations once again, no, Attorney Marty Go and Attorney Norwin John Diaz. No, mga Bombo abogado. Andrew. Yes, Attorney. Bombo Andrew, pasensya, gidamay na limtan ko. I hope you would give me the dasigling katama. Sige, no problem. Take your time. How could I forget ang akon gali nga
Regional Trial Court Branch 53 family. Dra ako nagaobra subong. Okay. I was there at that time. Silang gapalibot sa akon sang pagwaagid sang results. Silang Grabe, una no? sininggit kag silang una Wow. nilukso-lukso pagkita sa ngalan ko. So sa akon nga RTC Branch 53 family under Judge Sulin Hulingan, madamo gid na salamat sa inyo nga all-out support kag prayers. Okay. Sige, salamat gid and God bless you sa inyo nga duwa, Attorney Marty Go and Attorney Norwin Diaz. Once again, no, congratulations and happy Easter sa inyo kag padayon mga attorneys. Salamat gid. Salamat. Tama. Okay, sige, Bombo Faith, grabe man, no? Oo. Very Very touching ang Oo, no? story ni Attorney Norwin Oo. Diaz, ni Attorney Marty Go, Grabe, no? Bombo Andrew, no? So, Mama ko mutuod, balala, tsakto, no? Mayara, gid man niya as a media personnel, Bombo Andrew, mayara, gid man niya nga mga times nga hindi nato maintindihan, no? Especially kung layi na ang paghambalan. Kag very strong kay Attorney Norwin Diaz, Bombo Andrew. Kay very heartbreaking gid man niya, Bombo Andrew mo kung sinanay mo ang madula sa inyong Correct. family Amo gid. tanan sila, Bombo Andrew, nga ano sang aton nga family is Oo. very heartbreaking gid na saya, Bombo Andrew. Pero kung madulaan ka sang iloy, Bombo Andrew, do feeling mo madulaan ka partner. Amugid, no? Siyempre, may mga dalang pagkikitaya, no? Sa kada isa sa family member naton. Nga kung sa name lang, kung wala na sila, di ka na bala magpadayon. No? So, muna bala. Well, at least bala, ginatake nila as inspiration and motivation. Amo ni mga naglakatabo sa ilang kabuhi, no? Especially Bombo Faith sa kada isa sa aton nga mga kauturan, especially sa aton mga nag-guest, no? Ng mga naistorya ng mga abogado kay Attorney Marty Go, no, kay Attorney Norwin Diaz. Oo, Bombo Andrew. So, salamat man sa ilang nga istorya, Bombo Andrew. And nga nakahatag man inspirasyon sa aton, sa mga nagahandom, kag padayon lang ta. Oo, correct yan. Sige. Now, time check. 31 minutos na nakaligad sa taknang alas 10 ang aga. Bombo Faith, ng mga kabombo. Sanabay ka mo dira, no? Hindi ka mo na magalin sa amo na kami dugang pagkikitrig ng mga topics and stories. No? This time, Bombo Faith, mato naman ni makaupo ang station commander sa Bacolod Police Station tunga si Police Captain Paul Vincent Pendon. So, yan naman yung grabe man sila, no? Still number 1, no? Sa BCPO Unit Performance Evaluation Rating o kung ano ni siya ng upper ni, no? Sa tinalagdan nga bulan sa March. Sige, hibalo man ni natong ng sikreto kay very active nga station commander si Paul o kung si Police Captain Paul Vincent Pendon. Sa ato na nga pagpanubalik, please stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga Tolo. Number 1! Basta Radio Bombo! Time check, 38 minutos na nakaligad sa taknang alas 10 ang aga mga kabombo. Welcome back. Diri sa takong palatuntunan ang Good Morning Philippines. Sa Gyapo ng inyong mga kaupod. Bombo, Glory Fitel Shario. Kag Bombo Franz, Andrew Burgos. Once again, Bombo Faith, no? Sa ato naman nga panibago naman nga topic. Kag isa naman isama siling na itong mga mapabugal man, no? Especially sa Bacolod City Police Office, no, ang Police Station 2, Bombo Faith, no, because of their outstanding manrabing performance, no, ngagin
gin comment sila kaging kilala sang Police Regional Office 6 because Bombo Faith nang gin ano sila gyapon no na maintain nilang pagka number 1 ng police station diri sa syudad sang Bacolod against to prevent criminalities and to provide gid sang sufficient nga peace and order especially sa public kag mismo sa komunidad Bombo Faith no. Yes, Ang amo ning Bombo Andrew. ano ni ganay Bombo Faith ang ilan ning ano ni nga award or pagkilala gani. Number 1 sila Bombo Andrew sa Unit Performance Evaluation Rating. Under sila sa may Bacolod City Police Office, Bombo Andrew. For the March 2022, sila ang ginatagan sa awards ng Police Regional Office 6. Wow, grabe no. Sige, actually ara na sa piyang kaninyang ilang station commander nga si Police Captain Paul Vincent Pendon no. Kag ato man siya kamustahon kag i-welcome subong. Sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew and Bombo Faith. Once again, congratulations and happy Easter sa imo Police Captain Pendon, sir. Good morning po everyone. Good morning dira sa inyo sa Bombo kag mayong agaman sa aton mga tumalanaw kag tagpalamati no. Happy Easter Sunday everyone. Okay, salamat gid sa imo Police Captain Pendon, sir. Nga ikaw ang amon gid makaupod bisan mo ni subong no nga kasako sang schedule nyo but still ara kagigapon nga maghatag sang mga dugang mga informations kag syempre sa inyo ning pagkakuha naman sang number 1 gyapon no sa the whole police stations diri sa syudad sa Bacolod. Sa Sir Pendon, ang amo ni sir nga award as kung balikan to naton sa mga previous years or mga nagligad ng mga tinuig no. Ikapila nyo na gani Sir Pendon nangin ano ka mo nga na-sustain nyo, no? Nga nangin number 1 kabugyapon ng police stations diri sa syudad sa Bacolod. Police Captain Pendon, sir. Actually, before anything else, salamat man ako no sa guidance kag sa wisdom nga ginhatag sa mahal nga makaako sa aton. Yes, sir. Kag most especially, salamat man ako sa support sa aton mga personnel. Ining pag recognize ang Police Regional Office 6 sa Bacolod City Police Office ilabi na gid sa aton nga station nga since February and March na pangunahan naton ang UPER naton no ang Unit Performance Evaluation Rating naton ini tungod sa kapisan sa akon nga personnel. Bali hindi ko magkuha sang full credit di nga akon ni. Yes, pero ginhatag ko gid ni sa akon tanan nga personnel. Correct. Sa ilang pagdedikar sa ila obra nga to the point nga ga-overtime sila para matapos lang ang mga compliances kag maubras ang tagsa-tagsa ka personnel ko ang ilang obligasyon. So ako ginbutang lang dire sa istasyon nga ni para mag-manage, mag-supervise kag maghatag sa guidance para ma-achieve or ma-attain naton ang goal. Yes. So, since last year, grabe man ang struggle sa station naton sa mga problems, correct, sa mga incidents nga katabo diri sa area sa Police Station 2. But then, ang pagsalig lang gid sa stakeholders, sa mga barangay officials naton, kag mga abyan naton sa palibot, ang komunidad, na-attain kag na-achieve naton ina, no? So, with the confidence man nga ginahatag sa aton nga City Director sa aton, si Police Colonel Thomas Joseph Marquier, yes, sir. Padayon lang ang paghatag sa suporta niya sa aton, kag sa aton mga personnel nga achieve or ma-sustain naton nga maging peaceful ang aton nga community. Sinila nga mga binulan nga wala na kita mayo gid nga dagko ng insidente like shooting incidents. Correct. Or found dead body sa area naton. Na-keep up naton ang tanan-tanan nga aspeto sa administrative, sa operational, sa police community relations naton. Naobra naton na-attain naton na kag sa bulig na sa aton nga Deputy Station Commander si Police Lieutenant Junito Pastrana, no. So dire sa istasyon naton wala kita big siling ako ang boss. Ako ang leader. Patihan nyo ko. Hindi. Ang pagdala naton abi dire sa mga personal naton ginakabig ni nga mga utod, mga magulang. Kay ti siyempre mga mas
may edad sila sa akon. Correct. Nga gahatag equal respect sa ila kag sa akon man. That's why nga ang obligasyon ang ulubrahon naging matawhay, naging masulhay kay ang working relationship namon diri sa station tuman man ka nami kag do ka friendly, do ka family nga approach. That is why nga makita ko man nga ang dedikasyon, ang kabudlay, makita ko sa mga personnel ko, pero but then nakita ko nga happy sila kung anong nila ginobra. Okay. Police Captain, sir, hindi man nato ni malipod nga ang Police Station 2. Pila gini actually ka barangay ganing inyo sa Enders in jurisdiction sa Police Station 2, sir? We have 12 barangays. Barangays 1 to 10, 17 and 18. Oo. Kag hindi gina nato niya malipod, Sir Pendon, nga ang Police Station 2 gid perme masako in terms sa criminality, no? Kag do masiling nato bigyan do medyo mataas man daang ratings in terms sa number of crime rate. But Sir Pendon, ang paano ni gina-categorize bala? Ano ning criteria in terms sa makuha nyo ang number 1 spot as masiling na tubing isa sa mga pinakaayo nga mga police stations diri sa syudad sa Bacolod, Sir Pendon? Bali ang UPER nga natawag namon, ang Unit Performance Evaluation Rating naton nga natawag. Yes, sir. Duwa na ka aspeto or duwa na ka ginalantaw ang administrative and operational. Okay. Sa administrative naton, dira ang compliances naton sa admin, sa compliance naton sa S2, sa Intel naton, sa operations, sa operation section, sa supply, sa PCR, sa finance naton na dira ginalantaw ang kung magpasa kita sa compliance naton from higher office, kung may this day bala may ma-comply mo ang ginahatag nga requirement, ma-pass on time naton, kag ma-achieve kag or ginaobra naton ang ginahatag nga task sa higher headquarters. Sa operational naman, dira naman masulod ang anti-criminality naton. So, gakalipay man ko despite nga mabudlay, makapoy, pulaw-pulaw, pero but then nakita sa mga intel operatives naton ang hard work nila nagi-pay off gid. May mga operations kita sa anti-illegal gambling, yes, sir, sa anti-illegal drugs, sa loose firearms, yes, sir, sa pagdakop sa mga most wanted kag other wanted persons naton. So last month, February and March, nakakuha kita sa mga city levels naton, no? Okay, may ara kita nakuha nga top 19 sang city level nga most wanted person. Grabe. May ara kita nakuha nga top 9 sang city level sang Bacolod City kag top 3 sang Victoria City. All in all, nakahatag na sa impact, nakahatag na sang dako nga score or rating sa aton nga operational aspect. Okay. Ilayon man nakuha man naton ang mga other one station level naton nga mga most wanted. Yes, may ara kita nakuha nga top 4, top 8 kag sang ligad lang adlaw nakuha naton ang top 10, no. So ginahatag ni ang credit sa Chief Intel ko kag sa mga operatives ko. Yes, sir. Nga gapadayon sang ilang ulubrahon, sige grabe ang porsige nila sa pag-develop sa mga trabaho naton. Kag gakatabo na tungod kay mismo ang ilang station commander go pod gid sa operations nila, no. Akon bing batasan once nga may trabaho, hindi nga sige ko ano lang to kadto lang mo to. Ako gid kadto kag nagaupod sila, go-upod sila plano, go-upod sila collaborate sa ideas nga maubra na namon ang isa ka idea, ang isa ka project, ang isa ka trabaho. Dira na kami mag-decide, ako ma-decide kung paano sudlon, paano kwaon, ano ang mga pamaagi. So by then makita ko ang moral sa aton nga mga intel operatives kag mga station drug enforcement team nga wala ko sila ginapabayaan kag balaan nila nga when worst comes to worst, kung ano man ang mga inevitable nga mga circumstances, ara ko alongside, ara ko sa tupad nila, ara ko sa likod nila nga suporta. Sige ko anyo, sige amo ning brown ta. Kay tindugan ta kamo hasta sa ulihi, hasta sa kung ano man nada ang
posible nga matabo. Mm. So sa amo na nga pamagi nga inatag ko nga leadership sa ila, makita ko man nga gadedikar sila sa ilang obra kay ti ang ila gali ng opisyal gaupod how much Correct, more sila nga magtinama, di ba? Amugin. So mo na ginhatag ko sa ila. So may reward and punishment kita. Muna ginhatag sa mga tropa naton. Oo. Maka-achieve kita sang mayo nga score, may pakaon si Hepe, bisan gamay-gamay lang da. Oo. Ado mo na bala, sort of celebration, sort of pag-recognize ang accomplishment. Correct. And, ama na sir. Okay. So, Sir Pendon, kapilan nyo na gani sir nga best kani sir nga nangin number 1 spot gyapon, sir? Since February, March. So, dupila na, tatlo na kabulan, no? Number 1. So, tinatingwaan naman Japon naton nga magtrabaho lang. Actually, ang point ko dire is yes, sir. Matrabaho lang kita nga matrabaho. Since then, since the day nga pag-abot ko dire sa Station 2, siling ko sa mga personnel ko, hindi kita pwede ka pangayo-bulig sa mga stakeholders naton. Yes, hindi sir. ta ka pangayo-bulig sa barangay naton kung wala silang may makita ang performance. Matrabaho kita nga matrabaho until such time nga sila mapalapit sa aton nga, sir, ano ang mabulig ko di sa station? Sir, may problema bala kamo? Sir, ano ang kulang nyo diri sa station? Yes. Gahapos ang pamalakad naton sa istasyon tungod kay may mga support sa aton. Ma-achieve lang naton na kung ang trust and confidence ng community yes, sir. na-provide naton sa ila. So, sa assessment ko since January, pagsulod sa bagong tuig gani, nakita ko nga ang mga barangays nga very notorious sa drugs, sa mga karnaping, mga Yes, hold sir. up. Kakatahap na sila sa presensya sa aton nga pulis. Hindi lang natungod sa aton nga operatiba, kundi pati ang mga patrol naton nga mag-roving, mag-standby point dira sa lugar. Kaga sa sina nga approach, gahagan-hagan ang kriminalidad diri sa area sa Station 2. That is why nahatagan kita sang kahigyonan nga mag-tap tungod kay nag-ubra lang kag nag-perform kita sang maayo diri sa lugar sa station. Kung ihatag man sa dason nga mga binulan sa aton nga hindi kita mag number 1, masiling ko sa ugalingon ka nga naubra naton ang aton obligasyon. Ginitigiran naton ni nga maging peaceful kag maging maayo ang relasyon sa komunidad kag sa pulis. Natagan lang guro sa kaygayonan ang ibang istasyon nga ma-achieve man nila ang ilang rating nga magmataas kay ti nag-performance sila. So hindi nibi nga kay kami lang gaubra. Tanan nga istasyon sa police sa Bacolod City Police Office naga-perform kag nag-obra kag nagadidikar. It so happen lang may mga points lang nagtaas ang Station 2. So, amo na ginapasalamatan ko gid ang efforts ng tanan-tanan. Okay. Sir Pendon, may question sa imong akon nga upo no partner diri si Bombo Faith. Bombo Faith. Hi sir, good morning. Happy Easter. Yes ma'am, happy Easter po. Okay. Sir, sa mga awards nga nabato ninyo kag sa mga pagkilala nga nabato ninyo, sir, may ara ka nga like mantra, di ba? Kung kita naging successful kita sa aton yung mga ginapang obra, like may mga ginapang hugutan kita, kung bagabay hugot ka man as bataon nga chief of police nga nag-dedicate kag naging successful sa imong nga field, sir? First of all, ma'am, thank you sa pag-acknowledge, no? For my mantra, ma'am, is ubrahala mo lang yung sakto ang ubra mo kay wala gid kasala ang sakto kag wala gid sakto ang sala. So mo na ginhatag ko pero may sa mga tropa naton. So kaluoy sang Ginoo, ma'am, for manog 3 years na ko diri sa Bacolod City Police Office. From my previous assignment, kaluoy sang Ginoo, ma'am, wala gid na nakasuhan nga ni-involve ang akon nga unit, akon istasyon, akon personnel sa mga malain nga buluhaton. Kay gina-make sure nato na, ma'am, nga insakto lang aton obra kay ang pagbalik na sang good karma sa aton is maayo man. Kay kung gahatag ka sang kamayuhan ga obra sa insakto, ma'am, ang balik na sina is maayo man. So ginatag na sa akon sang tatay ko, retired policeman. So believe ko sang pagka-pulis ko tungod ni sa pagpadako sang akon ginikanan, no, nga sila niya sa ako, Nonoy, kung pulis ka, ubra lang insakto. Kaya hindi na magsala ang insakto. Kag ang sala, hindi na pwede maging insakto. So, insakto lang, ma'am.
didikaran ta lang ang penerbisyo, brown ta lang ang anong dapat kag maayo. Kay mo na ma'am, guided kita sang tudlo or sang tinaga sang Ginoo, ma'am. So muna kon ma'am nga pundasyon ang tinaga sang Ginoo kag kung ano ang gintudlo sang PNP service ato. Correct. Thank you. Sige. Police Captain Sir Pendon, no? We hate to end this conversation, pero kinanglan gid guro namon Sir Pendon ang imong mga inspirational na mga mensahe, no? Not only for the police sa agency sa police or sa PNP, but also with the community, Sir Pendon, sir. Sa liwat no mayong aga sa ato na tagtumalanaw kag tagpalamati. Ang police station 2 yari lang di sa area sa palibot nyo. Gina-make sure namon nga ma-feel nyo ang presence namon, hindi para kahadlukan kundi inyo saligan. Kay anything nga matabo sa dalan, sa inyo lugar, sa inyo balay, sa inyo barangay, ari lang kita diri para pagserbisyohan, i-address ko ang inyong mga problema, buligan ang dapat buligan. Rest assured, mga sirs and ma'am, ang ginpakita namon nga performance since last year, gina-maintain nato na. So, kung ano man na ang ihatag nga recognition sa higher office aton, tungod na kay ginhatagan nyo kami sang pagsalig, kag confidence nga ma-perform namon ang amon nga duties and responsibilities para sa inyo. Kapasalamat lang gid ko liwat sa mahal nga makaako sa akon pamilya, sa friends, relatives naton, kag sa mga personnel naton, kasubong man ang ila pamilya, nga padayon nga nagasuporta kag nagahatag sang pagsalig sa aton nga istasyon. Hindi man magdugay or di man ko magstay longer diri sa Station 2. Ang gusto ko lang nga matabo is mabilin or mahatag ko nga impression diri sa station is na pamalakad naton sang maayo ang aton istasyon. Wala kita may nakasuhan nga tropa, wala may nadiskrasya nga tropa, kag kasubong man sa komunidad napaganahagan naton ang kriminalidad. Nahatagan naton sa mga programa nga maayo ang aton nga community. So sa liwat, madamo gid nga salamat. And before ako tapos sa akon nga speech or akon nga mensahe, nagapasalamat gid ko sa suporta sa media entity nato, no. Yes, sir. Labi na gid sa madasig magresponde nga Bombo Radio sa mga late night calls ko nga, ma'am, basi available ka mo, may basta ko pwede niyo kung makatuan din. Si Bombuliani, sir. Sa tatlo nyo gid ka gwapang reporters, si Bombo Gracelyn, si Bombuliani, kag si Bombo ano ni isa? Bombo Carla. Yes, sir. Tatlo gid na sila gabulos-bulos, kag tatlo gid sila kadto. So happy gid ako nga ara kamo mag-witness kag pulig sa aton nga kampanya anti-illegal drugs dito sa station. So thank you very much sa inyong time, sa inyong amo ni nga opportunity nga nahatag niyo sa akon na mapalambot ko ang akon ni pasalamat kag pag-apresyar sa aton nga komunidad kag sa inyong media. Thank you again. Okay, sige. Sir Pendon, salamat. Plus Captain Paul Vincent Pendon, no? Saludo kami sa imo kag ginadayo kag ginamo sa inyo ning mga achievements sa Bacolod Police Station 2. Sir Pendon, salamat gid and happy Easter sa imo kag padayon. God bless, sir. Padayon, sir. God bless. Thank you. Happy Easter po. Yes po. Salamat gid, no? Madamo gid nga salamat sa kay Paul Vincent Pendon, no? Sa nga Police Station 2 gina-comment ginadana mo ng mga personnel dira sa nga Bacolod Police Station 2 kay because nga wala abot sa ilaman nga amo ni bing achievement Bombo Faith. But also sa ila nga mga ano man dayon mga ginabuhat man rin nila, especially nga mapatindad man ang komunidad, no? Kag makatag sila sa security kag kalino. Because Bombo Faith, ang nasakupan sa Bacolod Police Station 2 yung sa jurisdiction nila, daran na grabe ang kriminalidad.
mga notorious bilang nga mga ano ni nga mga suspect o kon mga kriminal. Iduga. Iduga mapapabombo Andrew, may nagakasapuan, nga way kaban kabalo kung din to naghalin to nga kung dira gid man. Kag very gid sila Bombo Andrew, no? Very dedicated sa ilang obra. Congratulations kay despite sa mga blanco bala Bombo Andrew nga ng mga blanco kung nga nakakadto na ang nasapon nga patay. Kag mga drugs Bombo Andrew, dadumduman mo ang 3 kilos sabay bread ko port. Ilagay na may Bombo fake ka. Yes, tapos amo na nga very lang gid sila Bombo Andrew. Amo lang gid na ang aton nga tandaan man no nga nakuha naton kay Sir Pendon nga obraha ang insyakto kaya ang insyakto hindi magsala kag ang sala hindi mangin insyakto. Insyakto gid. Syempre ara ka sa serbisyo mo. Yes, Bombo Andrew. So dapat ang integridad kag ang pagka-honest mo bilang public servant kangay sa mga pulis. Well, Bombo Faith no, subong nga tion hindi man tanan may ara lang iban nga masiling naton bing sabong sa ahensya, no? Medyo palyado man dabing ilang mga ginaplano or ginaubra dara unlike sa iba niya mula na bala Bombo Faith gakamansahan man ang pangalan sang kapulisan. Kag sila lang ni Bombo Andrew ang nagapakita nga ang sala sang isa hindi sala sang tanan Bombo Andrew. Kay different sila Bombo Andrew kung diin man sila yan naghalin depende na iya Bombo Andrew sa leadership. I think it could depende sa leadership, depende kung ano siya nga klase tao. It doesn't mean nga tanan sila amo sina Bombo Andrew. Gani man no. So, well, Bombo Faith, congratulations once again. Yes, congratulations sa Bacolod Police Station 2 under sa leadership ni Police Captain Paul Vincent Pendon Bombo Andrew. Okay, sige. No, Bombo Faith, ma-commercial kita, anay. Bombo Anthony, okay na? Sige, mag-hook up kita, anay. Sige. No, sa may because sa Unity Press ko ni Bombo Faith, no, mga kabombo, may basi may importante rin nga declaration o announcement ang pilato ka mga presidential balls. Ang 5 Bombo Andrew. Kag wala ta kabalo Bombo Andrew kung ano ang ilang istoryahan dire sa ilang press conference. So let's find out kung ano gid man ang ilang nga may buluan. Kag kung ano mga plano nila sa ilang candidacy. Correct. Sige. Bombo Anthony, okay na kita pa? Sige, no? Matag na lang kita na Bombo Faith commercial. So para maka-prepare kita no for the hookup sa aton sa news center. For this isa man yung mga kabing nga isa sa mga importante nga mga announcement sa lima kaning mga presidential balls. Sige mga kabombo, standby ka mo dira no. Di ka mo na magaling kay way pa din natapos ang aton nga platuntunan na Good Morning Philippines. Pero ante sina magatag ko ni si planik mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Nakahibalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag
iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di ba ako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo. Time check, 28 minutos na nakaligad sa taknang alas 11 sa aga mga kabombo. Welcome back diri sa itong kaplatong tunan ang Good Morning Philippines. Kag patayon nyo nga kaupod. Bombo, Glory Faith El Shario. Kag Bombo France, Andrew Burgos. Bombo Faith, no? So may mga natapos kita nga mga topics for today, no? Especially sa Easter Sunday edition sang Good Morning Philippines. Pero Bombo Faith, before kita mag-review sa atong mga topics or ginbalikan nato, no? Pag patpatpat sa sa atong mga topiko, may mga isa lang ka mga ginabantayan, especially sa atong naghilapit ng eleksyon, amo nang ginatawag wala Bombo Faith tong Unity Press Con, no? Sang plani ka mga presidential balls. Bombo Faith nga magapapili diri sa aton sa pungsod Pilipinas, no? Isa na si Senator Panfilo Lacson, isa man sa mga presidential balls. Si Senator Manny Pacquiao, no? Kag sila ni si Anay Secretary Norberto Gonzales, kag si si Ernesto Abella, no? So sila na Bombo Faith nga mga personalidad, kag si Mayor Isko Moreno Dumagoso, Bombo Faith, no? So isa na sila na nga lima ang magapatigayan sa Unity Press Con, but amo na dako nga pamangkot Bombo Faith kung anong unod sa Unity Press Con. Yes, Bombo Andrew, ang dako nga pamangkot dito od sa aton subong, ano ang kaundan sang ilang nga pahayag nga Unity Press Con, kag ano ang ilang nga plano nga tigayon sila subong sang Unity Press Con, Bombo Andrew, kag nga alima lang sila Bombo Andrew. Gani man, no? Amo ginanda ko nga pamangkot nga alima sila, sa pulo nga alima. It's either garo Bombo Faith nga they will choose sides. Hindi lang na natin mapaktan, no? That's the big question. Takabalo, Bombo Andrew. Oo. Kaya mismo halos na Bombo Faith, why gid nagambal, no? Kag wala sila Bombo Andrew sa ginpagwa nila kagabi nga daw matawag naton nga announcement. Wala sila Bombo Andrew naghatag sa iban nga detalye, kundi ang nakabutanan dito Bombo Andrew ang regarding sa sila sang Unity Press Con. Okay, sige Bombo Faith, ara na. No? Sige, sa Unity Press Con, pasulod na to ng News Center. News Center, please come in. Parte ho ng Makati, no? At yung venue, dito ho magtitipon-tipon yung naturang mga kandidato. Pero bago yan mga kabombo, nakausap ng Bombo Radio Jensen ang isa sa mga presidential candidates at pamaya paparinig ho namin yan sa inyo. Tunguhin na natin dyan sa Manila Peninsula si Bombo Dave Vincent Pasit at si Bombo Gerald Ulep para sa kanilang mga updates sa Bombo Coverage Team. Please come in. Ng isang diwa ng pagsasama-sama na mananaig sa umiiral na bangayan at personal na ambisyon. Upang yakapin ang pagkakaisa para sa kabubuti ng lahat na hindi lamang mga kataga o bukang bibig pampolitika. Kami ngayon ay nangangako. Una, maninilbihan sa pamahalaan na kung sino man ang mapipili sa amin ng ating taumbayan na magiging susunod na Pangulo. At kami, pangalawa, ay magsasanib puwersa upang labanan ang anumang pagtatangka na baluktutin ang totoong pagpapasya ng taong bayan sa pamamagitan ng mga paggalaw na hindi kanais-nais o di kaya maglilimita sa malayang pagpili ng ating mga kababayan. At higit sa lahat, hindi kami magbibitiw sa kampanya. Ang bawat isa sa amin ay magpapatuloy sa aming mga sariling kandidatura upang maging karapat-dapat na pagpilian ng sambayanan. Pilipino. Dilagdaan, Senator
Ping Lacson, Senador Emmanuel Pacquiao, Secretary Norberto Gonzales, at ang inyo pong lingkod na witnesses naman sina Senate President Vicente Soto III and Dr. Willie Ong. Maraming salamat po. Yung sa And I'll give the floor to Secretary Norberto Gonzales and so on and so forth. Senator Ping and Tito Sen and Doc Willie. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sinikap ko pong makausap si Senator Manny Pacquiao. Siya pong una kong nakausap dahil para bang meron kaming iisang aming naging karanasan na medyo kami po ay pinapatras sa aming pagiging kandidato sa pagka-presidente. Meron po kaming dalawang shared na karanasan at pagkatapos po noon ay nakita kami ni Senator Ping Lacson at para bang pareho din ang aming naranasan tungkol sa ginagawa ng isa nating katunggali na kami ipaatrasin sa pangangampanya. Nabanggit po sa akin ni Senator Ping Lacson na nagkausap na pala sila ni Mayor. At ganoon din ang kanyang sentimiento. Kaya po kami ay nagkasundo. Simple lang po naman ang aming pinagkaisahan sa aming statement. Wala pong aatras sa amin. Kasi tingin namin po ay isang napakalaking pagkukulang sa ating mga mamamayan kung hindi natin igagalang yung kanilang karapatan na mamili kung sino talaga ang nararapat na mamuno sa atin. Kinausap ko din po si Secretary Abella at hindi ko nga po maipaliwanag dahil kagabi, late, mga alas 10 ng gabi, sabi niya hindi siya makakarating. Pero siya po ay umayag sana nakasama namin ngayong umaga. Kaya po, 4 na lang kami na andito ngayon. Si Manny Pacquiao po ang pagkakadinig namin ay nasa eroplano na papunta dito. This all came about when Secretary Gonzales visited me sa Manila Hotel. Ito yung after ng aming media forum ni Senate President Soto sa Roma, yung Samahang Plaridel kay Julia Abdasa. So I met with him. Sinabi niya sa akin na nagkausap sila ni former spokesman Abella at saka ni Senator Manny Pacquiao at senior nilang tatlo ang kanilang common experience na meron kumakausap sa kanila, pinag-withdraw, bibigyan ng pera at pinagkakampanya pa at meron pang budget. Sabi ko, teka muna, kasi yan din ang napapag-usapan namin ni Mayor Isko. As a matter of fact, as early as the second debate, presidential debate sa COMELEC, si Mayor Isko was already proposing, suggesting na magkaroon kami ng joint, hindi man press con, joint ambush interview. Sabi ko, baka pwedeng kausapin muna natin yung, in so many words, baka pwedeng kausapin din natin yung mga ibang kasama natin mga tumatakbo, baka meron din silang sariling experience. And true enough, yun nga, last week, nakita kami ni Secretary Bert at senior sa akin. So, yun, in so many words, parang, ano ba to? Sinusubvert na ba natin yung will ng mga electorate, ng mga tao, maski wala pang halalan? No? Yung, it's bad enough na mayroong mga lumalabas na balita na baka yung mismong eleksyon, on election day, baka mayroong mga sinister attempts, na parang isubvert yung will of the people. Now, going by the surveys na lumalabas, I think si Secretary Gonzales can share some insights, sarili niya ring knowledge, sariling information, as well as Mayor Isko. So, yun po ang background kung bakit kami naririto ngayon, na actually, originally, 5, kasi as related to me by Secretary Gonzales, kausap niya nga yung 2, so tatlo sila,
ako naman, immediately, I informed Mayor Isko na nag-uusap kami ni Secretary Gonzales and okay siya na sige, magkita-kita tayo, set na lang natin, pag-usapan yung venue at saka yung time and date. So kaya nandito tayo ngayon. So anyway, for other details, will be, of course, nangako kami na wala muna makakaalam, kami lang muna. But sabi ko, I owe it to my partner, kay Senate President, kasi kami, very transparent kaming dalawa. Sabi ko, I have to inform Senate President Soto about this. So I informed him. And sabi niya, sige. Initially, ang usapan namin, kaming 5 lamang. Wala yung mga vice presidential candidates. But on second thought, sabi ko, mapo-45 pa yung ating position, ating stand, common stand, na walang atras sa atin if we will be joined by our vice presidential candidates. So kaya that explains why Doc Willie Ong and Senate President Soto are here with us this morning. So si Senator Manny, I understand from his staff na nandito naka-advance sa party, na gagawa na lang siya ng isang videotape na statement before he took off. Kanina, I hope that materialized para talagang marinig din natin ang statement ni Senator Manny. Kasi para-pero yung experience namin. Kaming dalawa ni Mayor Isko, actually, bukod pa daw sa kinakausap, gusto pa kaming hubaran. They're trying to strip us of our supporters, yung mga support groups. Nangyari sa akin, yung reforma na hijack. And si Mayor Isko, yung kanyang ikaw na sa Cebu, ganun din. So, marami talaga attempts and parang nililimit na lang yung choice or choices sa dalawa. Nakakahon na lang, and that's the reason why we have to do this. That among 111 or so million Filipinos, hindi lang dalawa yung pagpipilian. Actually, meron pang ibang tumatakbo. Tinanong ko nga rin si Secretary Gonzales kung na-inform din si Mr. Ciliodi de Guzman and si Attorney Dr. Montemayor as well as Faisal Mangundadatu. Parang anyway, siya na lang mag-explain mamaya sa pagka may question and answer na tayo. Thank you very much and good morning. Happy Easter. Yan mga kabombo, ang ilang bahagi nitong press conference na nagpapatuloy. At kunin natin ang mga iba pang update mula dyan sa Manila Pen, si Bombo Gerald Ulep. Bombo Gerald. He is one with the group, definitely. Isa sa layunin. Si Senator Tito Soto po nagsasalita. William. Yeah. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay may mga statement din ho itong dalawang presidential candidates, si Senator Tito Soto, Senate President, at si Dr. Willie Ong, na siya namang Vice Presidential Candidate para kay Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso. Sila ho ay witness, kaya ho sila nandun dun sa pinirmahan kanina lamang na statement. Ito, pakinggan natin yung nagpapatuloy na press conference, si Senator Soto po nagsasalita. We support the stand that they are making on this. Thank you very much. Ayan, mga kabombo, ang susunod na magsasalita si Dr. Willie Ong. Bali, tama po, sinusuportahan ko yung stand. Yan. At yan mga kabombo, ang ilang bahagi nitong press conference si Bombo Gerald. Kunin na natin muli. Bombo Gerald. Yes, Bombo Dennis. So sa ngayon nagpapatuloy yung press conference na itinatawag ng mga presidential candidates matapos nga yung sinasabi kanina na meron daw kumausap sa kanila na kandidato na yun nga regarding pa rin dito sa nalalapit na halalan at igilit nila na hindi daw sila atras at ngayon hinihintay si Senator Manny Pacquiao dahil yung flight niya parating pa lang dito sa Metro Manila. Hindi natin alam kapag makakahabol pa siya dito, Bombo Dennis. So maya-maya ay magbibigay tayo ng iba pang mga update dito sa isinasagawang press conference dito pa rin sa lungsod ng Makati, Bombo Dennis. Okay. Bombo Gerald, bago yung na-organize na aktibidad niya, nakapanayam ng Bombo Radio Jensen si Senator Manny Pacquiao. Siguro iparinig natin yung exclusive interview ng Bombo Radio Jensen kay Senator Manny Pacquiao sapagkat ito yung talagang nag-umpisa
niyang aktibidad na yan at nirelay na lamang doon sa ibang mga presidential candidates. At yan ay exclusive interview ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Radio Jensen. Ating pakinggan. Ano yan, pag-uusap ng pagtutulungan sa pero walang magba-back out, walang atras. Mag-isa para sa parehong adikain na mapalago natin ang ekonomiya natin at makapagbigay ng trabaho sa milyon-milyon mga Pilipino. Na kami ay nagkakaisa dahil mabuti ang aming hangarin sa taong bayan. Okay. Sino ang nag-initiate nito, Senador Manny Pacquiao, sir? Tayo ang kami ni Norberto ang nag-uusap una, and then siya ang nag-initiate, nagkausap sa kabilang panig. So kaya nabuo ito. Anong oras ito bukas, sir? Umaga. Okay, saan ang venue, sir? Hindi ko pa alam kung saan venue. Yan, mga kabombo, yan yung bahagi ng exclusive interview ni Bombo Janjan Makailing ng Bombo Radio Jensen. At dyan ho ay sinabi niya na sila yung pangunahing nagsulong nito at narelay doon sa iba pang mga presidential candidates. So malinaw dito na walang nag-anunsyo ng pag-atras, taliwas doon sa mga kumalat sa internet. Balikan natin yung linya ni Bombo Gerald. So ang kabuuan, Bombo Gerald, yung kanilang anunsyo ay walang aatras. Tama ba, Bombo Gerald? Oo, tama, Bombo Dennis. At yung venue na hindi na kumpirma ni Senator Manny Pacquiao kahapon, dito yan sa Manila Pen, dito sa lungsod ng Makati. At yung anunsyo kanina na binasa nila, parang yan din yung sa interview ng Bombo Radio Jensen, yung binasa kanina ni Manila Mayor Isko Moreno na walang aatras sa kanilang kandidatura. At sa ngayon nga ay patuloy yung kanilang sinasagawa pang press conference dito. Maya-maya daw ay titignan kung makakahabol si Senator Manny Pacquiao na siyang nag-organisa. Tama yung sinasabi ni Senator Manny Pacquiao. Yan din yung sinabi dito kanina ng iba pang mga presidential bets na si Senator Manny Pacquiao nga yung nag-organisa. Dito pa rin sa isasagawang press conference sa ngayon, Bombo Dennis. Okay, sige. Tutukan nyo na lamang siguro kung may mga malalaki pang development at ating agad na ipaparating sa pamamagitan ng ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines sa Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. So live mula pa rin dito sa Manila Pen, dito sa lungsod ng Makati, Bombo Gerald B. ulit. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. At yan mga kabombo, ang ilan lamang, patikim pa lamang ho yan. At may mga balita pa tayo hinggil ho dyan sa ating patuloy na pagtutok dito sa mga kaganapan kahit ngayon araw ng linggo. At tuloy muna tayo, balik tayo sa ating mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines at magbibigay na lamang tayo ng mga update hinggil ho dyan. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Okay, there you have it mga kabombo. So umuto ang kaundan sang ginatawag ni nga Unity Press Con together with Senator Manny Pacquiao, Senator Panfilo Lacson, Mayor Isko Moreno, kag duha pagid ka mga presidential balls, no? Ni Ernesto Abella kag ni Norberto Gonzales, mga kabombo. So umuto ang mga key points to nila, no? Kag mga ngilang nga ginpabutyaga sa ginatawag ni nga Unity Press Con. Nga ginhiwat subong lang gid nga adlaw sang Domingo, Easter Sunday, mga kabombo, no? So why sila hindi sila in terms mag-withdraw, no, sang ilaning nga plataporma kuno nga kandidatura, no? They will not withdraw. Pero padayon sila kuno gyapon sa ilaning nga mga plataporma di gobyerno, no? Kagang ilaning nga mga plans, no, for this time of sa nagilapit na nga election day o kuno mo ni ang May 9, 2022 national and local elections, mga kabombo. So bantayan nyo pagid, no, kag pila pagid ka mga declarations basi kung may mga panibago pagid mga announcements. Well, that's the gid subong, no, ang balantayan, mga kabombo. Kag Bombo Anthony, no, magabalik kita nay kadali lang gid para lang kita, wrap up na lagi kita sa atong mga topics subong adlaw, no, sa ating Easter Sunday edition sa Good Morning Philippines. Pero natin sila magkatagunan si planik mga importante nga mga pahibalo.
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw uli? Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Time check, 52 minutos na nakaligad sa taknang alas 11 sang aga kag mga bombo. Welcome back diri sa atong palatuntunan ng Good Morning Philippines. Sa gyapon pa tayo yung akopod. Bombo, Glory Faith El Shario. Kag Bombo France, Andrew Burgos. Bombo Faith, no? Before na kita mag-end, no, pasalamatan naton nga mga bisita. Subong aga sa ang Domingo, especially Easter Sunday, no? So it's very colorful man. So Bombo Faith, actually mga topics. Because nga ang mga kalabanan nga aton nga naupod, no, ka mga bisita naton subong aga are may mga stories gid sila nga makahatag sang motivation kag sang inspiration sa kada isa man sa aton. So una, Easter Sunday and related to this holiday subong o kung nang ginaselebrar naton subong adlaw sang Domingo,
nagpadulong kita Bombo Faith sa nagkalain-lain nga mga kapungsuran no? Sa United Kingdom, sa Thailand kag New Zealand no. So salamat sa kay Sir Bautista de la Cruz, sa kay Sir Tay Drogasyon, kay Sir Ramil Isugon no. So salamat gid sa inyo sir, and happy Easter sa inyo dira. Stay safe, but Bombo Faith, it's very interesting actually mamo ng mga stories. Kang mga kung paano to nila pati gayon no, yung mga diri sa aton nga mga celebration, it's very big deal yan sa aton. No, ginataga-tagi sa importansya, ano tagid bala? Ginadumdum gid naton Bombo Faith no, sa iba niya lain man to yung ila. Yes, Momo Andrew, kay like sa Thailand, kaya mostly ang ila dito nga religion is Buddhism. Correct. So ang ila subong nga gina-celebrate every 13th of April until 15th of April every year, Momo Andrew, ang Sokran Festival, Momo Andrew. So bali kung sa aton de do kaangay Momo Andrew sang Momo Andrew sang kapiesta ni San Juan de Bautista. Water Festival, Bombo Andrew. Kag sa may United Kingdom naman niya, Bombo Andrew, hindi kita mo dako gid nga celebration no, natural na gid Bombo Andrew, kag depende sa individual kung paano niya i-practice ang iyang faith, Bombo Andrew. Mo gid. Correct gid, no. So ara na sa aton Well, actually Bombo Faith sa nagbulag ng aton ni nga Semana Santa, no? Natapos ang Semana Santa subong adlaw. Yes. Kay it's time naman ni naton nga magbalik na kita actually sa aton nga mga usual nga ginabuhat starting buwas Monday, no? Kay tapos ng pagpamalandong. Well, Bombo Faith, at all the time yang nga na lang kita bala. Iubrahon na naman nato kinaandan, pero even just for a week bala, no? Pundo kita anay. Yes. No? Bisan Bombo Andrew, hindi siya Holy Week, hindi siya bisan sa aga, Bombo Andrew, before you start your day, kada sang prayer mo pasalamat ka kag sa adlaw nga nabaton mo nga ay nakabangon naman ako. Thank you for the opportunity. Kay bag-o mo pa Bombo Andrew kung ano man ang imo nga hindi mayo nga nahimo kahapon Bombo Andrew sa subong adlaw, kay hindi tanan nahatagan sang chance Bombo Andrew nga makabangon, maka-spend time sa family kag sa iban pagid Bombo Andrew. Correct. Kung i-compare mo ganing life bala Bombo Faith sa long drive, may time gini nga kinahanglan nato maguntak. Yes. Stop tanay kay malabutan gina nato nga padulungan. Yes. So ngay subong Holy Week. Well, amo din siyang tion nga mas stop tablanay for the meantime. No? Kalipot man lang ni nga mga kayunan, for example, starting Palm Sunday. Yes. But ang Monday, Tuesday, Wednesday, Bombo Faith, do regular na yung mga go brown ginato na mga usual. But ang 14, 15 ako ng Thursday and Friday. And then Black Saturday ang Black Saturday from Monday to Black Saturday, that's amo nang ato niya Bombo Faith nga time nga mag-reflect tagad man sang mga mga payuan naton sa mga pagpatawad, mga nabuhat nato mga sala. Amo na Bombo Faith no. So kada isa sa aton dapat may gina-reflect kita nga mga Bible verses no. Amo na. So salamat gid sa ila mga pag-share man sa ilang mga kung ano tong kakatabo sila nga mga areas kundi sa subong. Yes, Bombo Faith, kag again, no, sa aton nga mga bago nga mga bugado, no? Yes. Congratulations! Congratulations kay Attorney Marty Go, kay Attorney Norwin John Diaz, Bombo Andrew. Kag nga nakahatagid sang inspirasyon, Bombo Andrew, kay kay Attorney Norwin Diaz, Bombo Andrew. Dito gid na touching ko to Bombo Andrew sa iyang story nga ang nanay niya same year nga nagka-prepare siya for taking the bar exam. Amo man tong year nga nadula ang iya Iloy, Bombo Andrew, which is very heartbreaking, pero still ang iyang ginpanghugutan Bombo Andrew ang dapat mangin proud si nanay niya sa iya bisan na muna ang natabo Bombo Andrew kinahanglan niya gid tapuson kay kumbaga ginahalad yan na ang iyang kadalagan sa iya Iloy, Bombo Andrew. Kaya mo na subong no, isa na sa kabugado. Also with Attorney Marty Go, no, mga supports nga nabaton Manila, both kay Attorney Diaz kay Attorney Go, no, sa ilang mga pamilya, no, kag sa mga tao nga nagasalig kag nagapati sila nga makuha ni nilang kadalagaan Bombo Faith bilang bag-o nga mga bugado nga magahatag sa nagkakaigong serbisyo sa mga nagakinanglan, no,
kag sa mga ginapigos. Well, yes. that's the life of being a lawyer eh. Oo. Even though nga at risk ka. Yes, oo, Bombo Andrew. Kahit hindi man niya tanan, gadya Bombo Andrew. Let's face the reality nga in this world, ang fair is being unfair lang gadya Bombo Andrew. Kahit na ba lang Bombo Andrew, tuod no, may kinamatarong ka to get justice, pero anuhon mo, pag get sang justice kung wala ka kwarta, wala ka makuha nga abogado, doon mo nang bala, nga kung kaisa mahamba ka nalang gad nga ay nga kwarta gidya ang nagalaga kung bagal po ang garibot nandiyan sa aton niya kwarta do na bala nag-revolve ang aton nga life sa kwarta. But syempre from time to time ni taman mga in terms sa money, no? Yes. But galing ko matamaan Bombo Faith hindi naman nagka-resulta siya sa hindi mayo sa greed, selfishness, kagang mga ano na hindi na maayo like makakommit ka na crime because of money. Correct yan. Amo gid. Sige no, so once again congratulations sa ilang duwa no sa atong mga bagong mga abogado kay Attorney Martigo, kay Attorney Norwin Diaz, and lastly Bombo Faith sa kay isa sa huwaran man nga leader sang isa ka police station decision sa Bacolod, especially yung Bacolod Police Station 2, sa kay kay Police Captain Paul Vincent Pendon. Sir, congratulations. Congratulations sa liwat. Ano kaginamon ginasaludar ginamon ng inyo ning mga efforts sa Bacolod Police Station 2 sa mga ginapakita nyo man nga mga achievements kag mga ginabuhat yung dra no para mapatahom pagid ang serbisyo sang kapulisan sa especially sa inyong sa mga napaidalom mga barangays. Imagine pinato nga ka barangays. 12 barangays, that's from barangay 1 to 10 and 17 and 18 I think, if I'm not mistaken. Sa 12 ka mga barangays, isa lang ka police station ang nagahandle sang ila dra nga mga concerns dra in terms of criminality balat. Yes. That's a big challenge kina iya sa mo na nga police station. Kag kudos kini sa ila Bombo Andrew kay sa ila bala Bombo Andrew nga ginapakita nagabalik ang moral sang kapulisan kay hindi nato malipod kag panigar Bombo Andrew mayara gini nga hindi gidya mayo nga ginhimo ang iban nga kadalahig na lang gidya ang tanan-tanan nga kapulisan sang ang organisasyon sa Philippine National Police Bombo Andrew. Congratulations again, padayon lang sa ang batak sang moral sa mga kapulisan kag padayon lang sir sa imo leadership kay ang dapat gidya nga kumbaga sa Tagalog pa dapat gid siya tularan Bombo Andrew. So thankful man tano sa iya nga mga personnel Bombo Andrew nga under his leadership nga ang ila bala Bombo Andrew nga relasyon is brothers, sisters, nga do pamilya na lang gid Bombo Andrew kag amo na Bombo Andrew nami gid kung ang ikaw nga leader gina-involve mo gid sa imo nga ang imo nga mga constituents Bombo Andrew. Mga plans mo gid no. Syempre hindi mo na makuha kadalagan kung wala sila. Yes. Hindi no man is an island, no? Yes, Bombo Andrew gid na So sige, no? Kag Bombo Faith bago lang to nagtakop man nga Unity Press Con from the Bombo News Center no nga gindulong man sa aton diri for the announcement of this 5 presidential balls no. Nga hindi si Daya Bombo Andrew mag-withdraw. Kasubo Bombo Andrew sang realidad no. Nga para sa imo bala nga ambot lang gid Bombo Andrew sa mga intereses sa mga tao sa kalibutan kinahanglan gid nila nga lang gid no. Hindi gid man maayo nga buluhaton Bombo Andrew ang ganina ba sa ating culture ang crab mentality, di ba? Butungon mo siya. But at least nila yung plataforma di gobyerno padayon lang yan. Padayon lang gid. Kagang ina kandidatura as is lang gid sila. Yes, Bombo Andrew. They're still part of this fight or race. Bombo Faith no for this coming May 9, 2022 national and local elections. So ara na sa ila. Bato man nila kung sino madaog nga leader or mangin magbagong administrasyon sa Pilipinas. Tiara mas nagyapon nga magasuporta. Kag depende na sa aton nga mga botante kung paano naton i-screen kag sino nga aton nga botohon kag kabay nga aton nga pilion ang maayo ang iyang interes kag plano sa aton nga pungsod Bombo Andrew. Okay. Sige. So madalamo gid nga salamat sa aton nga mga bisita no kag sa aton nga mga nagupod sa aton subong aga. Well Bombo Faith do ginakolabos gid kita sa tiyempo nato no kag dili lang man kita kutob sa atong nga plantuntunan Good Morning Philippines. And once again, a happy Easter, Bombo Faith, sa atong nga mga kabombo dira, no?
enjoy your Sunday. Kag sa mga kauturan nato nga sa mga resorts, kag kung sa day man kamo be, halong gid kamo, no? Kay kabudlay na. Yes. No, enjoy lang na to ang inyong lakat, pero kung laktan nyo pag inasang paghalong, mas mangin enjoyable. Yes, Stay Bombo. safe everyone. And Bombo Faith, once again, happy Easter kag once again, kami ang inyong mga kaupod. Bombo, Glory Faith Alciario. Kag Bombo Franz Andrew Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Good morning, Philippines. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Yari ang Easter message ni Monsignor Felix Pasquin, Parish Priest of the Our Lady of Candles. Akong ginatamyaw